calcium sa lawas. So ang magnesium gina-regulate niya si calcium nga magdeposito sa aton nga heart. Kag kung may D3 bio kamo, si calcium idulong pasang vitamin D3 mismo sa imo nga tulan para hindi siya magdamo sa imo nga blood circulation. D3 Bio with Physio. Ako si Boy Fidel, isa ka health researcher kag isa man ka registered nurse. Sa nagsugod ako tumaas ang D3 Bio, mas naging klaro kag alerto ang akong paminsalo. D3 Bio. Ang D3 yung may Physio. Ang Physio yung may D3. D3 Bio. Ang D3 Bio, ang Balidok Ramil, rich in medium chain triglycerides, specifically ang lauric acid. Ang lauric acid nga ini ginapadamo ang aton good bacteria sa tiyan. Ang good bacteria sa aton tiyan, no, lalo na sila si Lactobacilli, si Bifidobacteria, kag si Streptococcus thermophilus, gina-convert nila mga dietary components alin sa mga may pagkaon, gina-convert nila sa isa ka metabolite. Ini na mga metabolite ni counteracts hypertension, no? Paano ginapanubo ang inflammatory rate sang mga kaugatan mo? So that's why ang inflammatory rate sa imo mga immune cell function, no, that lowers your blood pressure. So ini nga mga gut bacteria lang ini, hindi lang gapanami sang absorption sang imo tiyan sang mga minerales tungod ga inom ka D3 Bio. Ang D3 Bio tungod sa mga probiotics nga napadamo niya, ginapanami man ang B12. Ang B12 nga gut-derived nga ginimo sa probiotics gapanubo sang imo systolic and diastolic blood pressure. Ang inyo yung mga vitamin D3 nga plain nga ginainom, wala na antioxidant. Pero ang antioxidant nga D3 Bio may ara ferulic kag gallic acid. Di ka ba lumanta nga ang ferulic kag gallic acid kaya niya amligan ang imo nga gitawag mga nitric oxide or ining gitawag nitric acid, sir boy. Kay once nga ang antioxidant nga gallic acid kag ining ferulic acid dako gali ni makabulig sa kwan sa ginapadamo niya imo nitric acid, amo nang natural nga gitawag vasodilator. Meaning ba ti nami ang flow, wala bara, tapos may high blood pa, wala na tingala ko amo ning sikreto ni engineer. Gainom siya extend, gainom pagid siya D3 Bio para ang dugo rektato sa transmitter. May turbo boost na lapad pang highway, no? Bi-turbo. Nga bi-turbo, sir boy. D3 Bio plus extend. Sa rurot gid. High blood ka pa sina nga gahitad ang imo imo nga alagyan sa sa dugo, wala tsansa nga mag high blood because of it's antioxidant nga makita lang gid sa D3 Bio nga hindi mo makita sa plain nga D3. So sa mga gainom da plain D3, mag D3 Bio na. D3 Bio. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Physio. Ang Physio yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Health News. D3 Bio. D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. Kakasang upong ang sipon, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubo sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtatna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas
at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa K5 News FM, Philippine Standard Time, alas 7:08 sa aga. Ang oras, ginadulong sa ito sa kalawan sa Mighty C pabaskog nga alkaline nga vitamin C. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. The People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sa mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahadlukan. Ang pangapin sa mga Ilonggo nga wala sang talangpan. Foro de los Pueblos. The People's Forum, a top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-hold-bar discussion of hottest issues. Foro de los Pueblos. Mas gid pabasko, mas gid pasadya ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia kag Rey Espeja Umalay para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Sa bawat katanungan, may kasagutan. Foro de los Pueblos. On the spot. Rey Espeja Umalay at Ted Aujero Francia. Foro de los Pueblos. Komentaryo nga patas. Rey Umalay nga wagas sa Foro de los Pueblos. Ang kampiyon nga tandem sa aga. Rey Espeja Umalay at Ted Aujero Francia. Foro de los Pueblos. Hi! Hello! Good morning! Mayong aga, Pilipinas! Mayong aga, syudad kag probinsya sang Iloilo. Good morning, Western Visayas! Welcome na sa ito sa Libarwa nga pagpangalagad. Lunes nga lunes kita! Kamusta kamutanan? Happy Monday! Nahidlaw man ta sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton sini barwa nga pagpangalagad sa Foro de los Pueblos, The People's Forum. Balabakasyon kita sang makadali. Hindi magid madugay mga isa malak simana. Nagpaliwaliwa kita sa the land of the ano ganing tawag nila ni? Nalipat ko sang tawag na isang tawag sa sining pungsod Vietnam. Good morning, kids. Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati, mga suki naton sa kanginan nga nagupod sa aton sini barwa nga pagpangalagad.
Live na live kita nga mabatian sa pila naton sa ka mga relay station sa kabugusan nga probinsya sang Iloilo. Sa K3FM Leganes 101.1, K3FM Kalinog 100.1, K3FM Yaga 105.1, kag Short FM Dumangas 101.5. Sa may syudad Sampasi mga kabyanan, nagapalayag sa inyo ang 89.1, ang K5 News FM Pasig City. Sa syudad sang Iloilo, live kita nga mabatian. Pinagi sa inyo sini nga mga FM radio dial sa 88.7 FM, 88.7 FM, 88.7. Ang kampiyon ng istasyon sa syudad sa Iloilo, ang K5 News FM. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Sa aton sini nga mga online viewers, sarang ninyo kita mabatian kag makitaan pinagi sa aton sini official Facebook page. Magkadto lang sa K5 News FM Iloilo kag K5 News FM Iloilo 88.7. I-like, i-share ang aton sini barwa nga pagpangalagad para mas madamo pagid nga mga kultura naton around the world. Ang makapamati kag makaupod sa aton sini barwa nga mga balita kag mga topiko subong aga diri sa K5 News FM Iloilo Foro de los Pueblos program. I-like, i-share. The more share, the more blessings sa aton sini nga mga ka-K5. Ang aton sini barwa nga pagpangalagad. I-share sa inyo sini nga mga Facebook account ang aton sini nga live program. Live kita sa Facebook, live man kita sa YouTube, live man kita sa TikTok. Alas 7:13 sa aga mga ka-K5 sa aton sini nga pagpangalagad. Pietsa 15 kita si karon, Hulyo 15 tuig 2024. Adlaw sang mga sweldo. Basta gani pitsa 15, adlaw sang sweldo. Good morning again kay Ma'am Milay Montaño Palencia, kay Ma'am Bings PSJ, Azon Pineda, Raquel Gubatanga, Mar Hibalo, nga nagapamati sa ato sa nga pagpangalaga, Ma'am Raquel, Ma'am Mike May Benedicto, Ma'am Nadilin Shautong, araman si Ma'am Maricel Baloro Casiple. Debot Beta Solusyon, nagapamati sa ato sa nga pagpangalagad, kag sa tanan-tanan naton sa nga mga listeners sa aton sa nga online world. Alas 7:14 sa aga sa mga wala pa makabugtaw. Abi, doon naanad ka mo nga nagpaburaw-buraw lang ka mo daw. No, naanad ka mo gapaburaw-buraw lang ka mo daw, kaya may gapabukaw sa inyo. Sa mga way pa makabugtaw da, sa may mga opisina, may importante nga mga transaksyon aga pa. Sa mga ginikanan nga way pa makadigamo. Sa mga ginikanan nga ginuna pang chismes kaysa pang paglimpyo sa mga panimalay nila da. Abi, bugtaw na. Bugtaw na, tiyo na kita magbugtaw, sugataon ang mayo nga adlaw, kay ganiya rin ang aton sinibanwa nga pagpamukaw. Hoy! Pagbararangan ro mo dyan, kag magpararigos, adlawon tanaron dyan. Gapanimahoron tinyo. Bugtaw ron. Bugtaw na si Sanonito Sombong kay Gracia Baldo sa Lapas na kasigabong ng iya sininga Bluetooth speaker. Kay Sir Sanel Abayonco Domingo Bansales. Tune na. Gising na gising si Ma'am Bing Space J, si K5 Fred Pasgala, ang mga Fans Club International naton, mga taxi patrollers naton, K5 Jelmar Salvador, Blair Motaliano, gising na. Kay Ma'am Juna Saldo, nagapamatigid sa to sa nga pagpangalagad. Sa K5 News FM Iloilo, kay Ma'am Marie Talia Michelina, gwapa kay Sir Edgar Barbadon. Good morning, Sir Ray. Bugtaw na kami, nagapangapi na kami isang klinika DTX Coffee Mix diri sa Kalinog. Hoy, sa Kalinog ha.
Sarang na kamo maka-avail sang coupon da sa Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Umpisa subong adlaw. Kung magbakal kamo da, may ara na kamo nga SAP, SAP coupon, no? Hindi na kamo to kadto pa sa pasi para magkuha coupon. Okay, Dres Kalinog, makabakal na kamo, may coupon na kamo. Maka-intra na kamo kag sarang na kamo nga makadaog sa mga dalagkuan nga papremyo ni Dr. Ramil Itanguy. Mama Ritalia Michelina, good morning. And sa kay Nanay Bitilini Buena, dira sa may Ingore, Lapas. Kay Twinkle de la Peña, kay Jasper Jan Linterna, good morning. Sa tanan-tanan naton nga mga suki nga mga tagpalamati nga nakatune ina sa ton sinibarwa nga pagpangalagad alas 7:17 sa aga. Sa pangalan sa serbisyo publiko, fresh from Vietnam. Kakay Bray Espeha Umalay. Pilipinas, maayong aga. Ted Aujero, Francia, Lunes na Lunes, July 15. Gina-emphasize ko sa Ray, July 15, 2024. Sa mga nagabaton sang ilang pinangabudlayan kada 15 kag 30, ang pamangkot may bilin power gaulat na ang mga Balayran. Ang balayran. So that's life. That's what you call the cycle of life. Nga matrabaho ka pag kadua ka simana, mabaton ka naman sa sweldo mo. Kaston mo naman bakal pagkaon, tanan. And you have to work naman. So, amo na nga cycle sa kabuhi ang gusto ko tawag ni gani. I-enjoy? Hindi. Part sang cycle sang kabuhi ang gusto ko skipan. Or gusto ko dulaon. For sure magre man ng ibande, no? Sabi kaon, tulog, obra, sweldo, bayad utang. Dapat mo na niyo kaon, tulog, sweldo, kaon, tulog, why na utang? Obra, sweldo. Why na utang? No. Sakto man, correct ina nga suggestion sa Ray. Nga we should live by our means. If possible, hindi ka mangutang. Kung gagasto ka, kung gakita ka isa ka gatos, gasto ka lang less than 100. We should live by our means. Kaya balok kang ato ni nga mata, kuanin mo, inang deceiving mo, pero sang heart na ato, deceiving man ang heart, deceiving. Kung ano makita mo, gusto mo baklon. Bisan pa nga, why na madalas mo budget? We should live by our means. Kung anong ato nga kinanglanon bala sa sulos na balay, ang necessities bala sa Ray, bugas, tubig, sudan, and the tuition and fees abis ang kabataan, kama kinanglanon ginaton. Pwede man nato ma-do away, ining mga, ining mga impulse buying. No? Usually, lagaw ka sa mall, kapit pa kung may sweldo ka, bisan wala mo na plano nga kag hindi mo man kinahanglan as of the moment, baklon mo. So that's what you call impulse buying, nagulpihan ka lang. Impulsive. Impulsive ka lang nga daw, nagulpihan ka lang, baklon ko na lang din namin Pero pag abot sa balay, hinulsol ka lang. May istorya kita sa racing karon lang isa ka mang gananon nga balo na. Balo. Hambal niya sa ako, naman niya Ted, niya kada halos kada semana arak ko sa syudad. Kaya gapon, isa ka banwa sa probinsya, dito pagit sa iyang farm, may halos kada semana, gapa syudad ko, ga shopping ko, gapa makal ko sang gusto kong baklon. Pero pag abot sa balay, hindi ko man na mabuksan. Kaya dala na sa iyang kwarto, sa iyang stock room, ang iyang mga ginpamakal sa Ray. So, hambal niya, hinuluson man ko, nga ang hindi ko man gusto magasto, pero kung ara ako sa mall, gagasto ako. So it's a matter of self-control para sa tanan. So ini mangin lesson man bala nga during the 15th or the 30th of the month, nagabaton kita sang sweldo, iban kada 5 kag 20. Pasalamat kita nga may sweldo kita, and pasalamatan ta si Jesus nga naghatag sa aton sang ability to produce wealth. Nga may amo kita nga maayo, para diri sa aton sa K5 News FM kay Doc Ramil, ginadayaw ginaton si Jesus sa kabuhi niya. Ginashare niya gid ang tanan para sa iyang mga empleyado. And of course, bisan hawot-hawot man imong sweldo, tago ka gid. Save it for the rainy days. Pareho bala sa ginahimo sang subay, no? Ang subay sa Ray konting adlaw, kita mo na siya, no? Ang mga breadcrumbs ni mapudpud sang tinapay, ara sila gatipon sila dira. Kay pagtingulan naman, panago naman sila. Pero ang Pilipino, ang tao, kung na mo kwarta, one day millionaire, 29 days mantiner. So, balas karon naton kagubo naton ining mindset.
para nga makabangon kita sa kaimulon. Kag chatol hambal mo nga likawan tang utang. Inabala magasalig ka lang sa Bombay, salig ka lang sa mga nagpautang dira nga dako ang interest, dugay-dugay loan ka naman. So that's the cycle nga dapat aton ma-break K5 Ray. Correct. Oo. Kaya kung hindi ka na kagwa gani, sos, bilog mo nga kabuhi, tiyo mo lang ni. Buyong-buyong ka lang. Mindset pala sa Pinoy nga ti... May sweldo man na. Amo gid na iyang kabuhi. Samtang ka kabuhi kas kalibutan. May utang ka gid na. Proti, siyempre, sino malang hindi gusto nga madula utang yaman, di ba? Kisa gani gambal kita nga san open ni na matapos ang utang ko nga ni man. Kaya kung matapos na ning utang ko, kag pasan ko ning utang ko, hindi na ko mangutang gid. Hindi lagi ko mangutang. Ay, salamat na ubos ng balayda. Ubos ko na bayad ng mga utang ko. Makakadto ko bla sa mall bla. Malagaw ko to bla sa mall. Uy, ito bigay kinami nga bag to haw. Ay, dito ka nami siyang bag. Ay, may kukwarta. Away, kaso may credit card man ko diya. Swipe ah. That's what you call impulsive buying, Sir Ray. Way ka na utang. Ay, kumuhay ka na utang doon ka namin sa pamatsagan mo. Pagkita mo naman sa mga balaklon mo nga bisaway ka kwarta. Bow! Gasto lang kita sa insakto habang ni Ma'am Bing Space J. Mo man nagadi ka trabaho kita para makakwarta kita, makakaon kita. Correct. Hindi taman pag i-deprive ang gugulingon ta nga mabangaway nagida. Ati ang pamangkot ang kwarta makaon mo na mausap po na hindi man. Pero we should live by our means lang. Mumala na. May mga emerhensya gid mga hindi ta malikawan na tinaturalan na ya, no? Nagkisa makapanghulam ka bala bagod gati emerhensya ka kay 5 ted, no? Pero ti ko nagapangabuhi kita nga sample labi gagabuhi kita sa utang. Gagapangabuhi kita sa utang tilay na nga istorya ya, no? Sa aton sini nga mga ka K5 na bala nga ibakal mo sang bugas pangutangan mo tapos para magkabayad ka to sa ginutangan mo mangutang kaliwat, no? Nagtabon. Isa bong adlaw expected ni Sir Ray para sa tanan karon ang mga mall ni maggutok naman ang mga pera padala center sa KT iban mapadala naman sa ilang mga himata sa kabataan. Ang ato niya panugyan sa inyo, invest ka mo sa inyong health. Invest ka mo sa inyong health. Mabakated ano ina? Bakal ka D3 Bio, DTX 500, may TC ngaman. Ini Sir Ray kada sweldo gabakal ka, magtagduak semana hindi mabugat sa bulsa mo. Kay affordable ini. Mabakal ining D3 Bio, DTX 500, may TC, Extend Food Supplement for Men, Clinicas Probiotics, may TC, Syrup for Kids, Extend Food Supplement, DTX Herbal Oil, Prebio Coffee, DTX Coffee Mix. Kinanglano naton ini. Kada sweldo, pain kalanda kung hindi bagid masalangan magbakal isa ka box dra nga pulo ka stabs ang D3 Bio or DTX 500. Pwede kaya kakuan ka tingi, no? Pili kaya ka bakal isa lang kapad, bakal ka dua kapad. Pag daso na mga sweldo, bakal ka naman, paigo-igoon mo lang. And that's what you call wise spending sa Ray. Nga gina-encourage kibla naton, kay ining mga food supplements ang Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center, approved ini. Kag napamatud-an na. Invest ka gani sa pagbakal sa mga material nga butang, sapatos mo, bayo mo, cellphone mo, ara naging sa health mo. That the more nga nagatumar ka, nagakonsume ka sa mga food supplement kay ni D3 Bio, DTX 500, Extend Food Supplement for Men, and the likes, naganami ang imosing pamatsag kay 5 Ray. So that's what you call wise investment, wise spending sa imosing parte sa imong sweldo kay 5 Ray. Sige, sa to sa mga ka-K5, oras alas 7:25 sa aga. Sa ito sa libarwa nga pagpangalagad. Diretso kita sa mga labing talalupang doon nga mga balita sa subong nga aga, mga balantayan at sa libarwa nga mga topiko. Sa ito sa nga pagpangalagad sa K5 News FM Iloilo, Foro de los Pueblos program. Sa bawat katanungan, may kasagutan. Foro de los Pueblos on the spot. Sa mga headlines, mga Pangulong dinalaan nga bugal nga gidulong sa ato si Kalwan sa DTX 500. DTX 500 is superior antioxidants nga sa nanggid makatapda kag makapaayo sa aton balatian sa diabetes, high blood hypertension kag madamo pagid nga mga balatian. DTX 500. Sa mga balita,
Accomplishment sang Iloilo City Police Office umalin sang nagpungko si Police Colonel Joreste Coronica bilang direktor ginapabugal sang ICPO. Ebaluan nga ti may bago na nga magatalos sa posisyon bilang city director diri sa may syudad sa Iloilo. No? Talos kay Police Colonel Joreste Coronica. Ang pamangkot, matupungan wala o kon malapawan ang accomplishments nga ginabili ni Police Colonel Joreste Coronica ilabinigid sa kampanya batok sa iligal nga droga. Almost 130 million pesos. Correct. Ang accomplishment tanang nga ang kuan balor sang illegal drugs ba nga nakuha during sa tenure ni Police Colonel Joreste Pasino Coronica for 1 year and 5 months. So siya ang pagkatalusan ni Police Colonel Kim Paniza Ligada. Kim Paniza Ligada, kung ano ni siya nga batch kuan sila batch sila nga sa Ray. Kay sa interview naton sa iya kay Colonel Ligada sang Biyernes. Batch sila ni Colonel Coronica. Okay. Agin pamangkot naton ganis linggo kun hatagan mabigrado si Bokmo kay titaw nila Bokmo. Classmate sila sa akademya. Sigo pilang matag mga grade yun mag 1 to 10. Maliguri hatag ko saya 11. Oo, kay balya sterling in performance ni Police Colonel Joreste Coronica. So si Police Colonel Kim Paniza Ligada ang magatalos kay outgoing Police Colonel subong si Colonel sa Jose. Plans Division. Ang pwesto ni Ligada amo ning busla naman ni switch na sila ni Coronica. And kag hindi man naton sir pag-idingot abi kay Colonel Coronica ni. Although nga gusto pa naton talang mag-tiner kay may performance niya. Kani ko opportunity ni for promotion naman mo. Correct. Balik ka lang sa as regional director naman sang PNP sa Visayas Police Colonel siya. Next to ano na tawag ni gani ang brigadier no? Ay hindi pa. Masaka siya Brigadier General siya. Brigadier General na siya. So ang ini mga reassignment kay ini favorable sa mga well-performing mga police officials sa Ray. Pareho kay Police Colonel Joreste Coronica. Mabalik pa man siya kung kita gusto tagin magbalik siya as sa mas mataas pagiging pwesto. Correct. Subong bati-bati nga for the meantime he will be assigned sa Regional Plans Division nga pwesto ni Colonel Ligada. Pero the next assignment will be NIR. Negros Island Region. Kung ma-separate na finally o formally ang Negros Occidental, Oriental kag Siquijor from Western Visayas Array. Pero another assignment ina kag kuan lang na mga mga points for promotion naman na para kay Colonel Coronica. Balik lang sa after a year or two as director diri sa Western Visayas. Ang napangayo ta lang ni kay Colonel Ligada continuous ang giumpisahan ni Police Colonel Joreste Coronica labi rigid sa kampanya sa illegal nga droga. Kay ang droga kabalo kita nga gaulat pala ning mga lipungoy nga ni nga mahali na mabalbibo grabe gito tama gito ka kiti dang dalan tato sa pagpungko ni Joreste Coronica to di sa syudad sa Iloilo kay grabing kampanya na illegal nga droga abi ding si bago pungko kanido medyo do tratabuhay ni guro no maka operate kita ni sang matratawahay guruhay no so imamo kisaning mga drugista ni ginalantaw man nilang kapasidad sa ngano mo sang mabulos ti base bala underestimate nila si Police Colonel Kim Ligada. Kaya sir Ray sa kanugayon ta sa radyo maayo ni performance ni Police Colonel Ligada. Maka-vouch kita sa performance. Pero bisan siya ganina ambal niya Ted hindi ko kapasalig kun malapawan kung performance sa akon. Si Police Kim, taga-Pase no? Pase. Paniza Ligada. Panisa. Taga-Pase tumandog ini siya and daw kagil sa assign sa Capiz sa Dike. May kilala ko nga mga panisa mo sa Pase. At mga parinti niya galing hindi ko na ito pagmitlangon karon basi bala mabatian now. Those were the days. Those were the days. Wala magpamate Tuya mas klinika. Mga panisa, mga taga-Pase na Sige so walang tawon ta performance. Way pa ba ni formal no? Way pa. Ginabantayan either today, any moment sa Ray. Na to nagpa-party na to si Police Colonel Joreste Coronica, nagpa-farewell party na to sa gintalikdan nga Biyernes.
gikagin presentar ang mga accomplishments sa Iloilo City Police Office. Mantayan tadi Region 6 nagapangaduan na sa may pinakamadamo nga bulawan nga medalya sa palarong pambansa. Sa liga to nga si Manalo Pakta sa number 3. Pakta sa number 3. Nalapawan ta sang Caraga, no? Caraga region. In Angkuan, Calabarzon. Calabarzon. Kaining Calabarzon, top 3 man isang ligad nga palarong pambansa. Region 4A nisla, Region 4A. So dira man lang nagahabyog hampang NCR, Calabarzon, Western Visayas, NCR, no, sa aton sini nga mga K5. Pro kagit ba champion sa kagit overall champion sa palaro. Sa man nagliligad kay matinoy kagi kita. Pero the once lang gito kay usually dominated ini sa sang NCR gid man. Kaya ang NCR ang mga atlet dito sa NCR dili man ni sa aton di sa probinsya. Kaya kay bangod nga varsity sila sa mga universidad dito sa Metro Manila. Naglakuan nga mga universidad. Damo kay pilian mo. So magkapili ka gito ya, makapik ka gid. Kay 5 Ray. So pero ang number 2 spot para sa Region 6 hindi naman niya lahog-lahog ka kay 5 Ted. Ano naman niya, very promising naman niya nga spot para sa Region 6. Ma-maintain lang nila ang ila sini nga performance last year nga ara sila sa number 2 goods na kita no sa aton sini nga mga K5 yung mga avenue ini sa mga potential athletes naton nga mas scout man hindi man naton pag-idalok sa ila nga dito sila mag-eskwela sa Metro Manila kita mga opportunities man ni K5 Remo nga gina-offer sa masamisang palarong pamansa ari nato update ano sila 7:30 ang tandem tao 7:30 na every morning nong tandem naton na K5 Ted. Weng. So latest is number 3 kita. Number 3 sa pinaka-latest as of na kakipay Weng? 7 PM kagabi. Okay. Sige ano na muna i-assume na muna yung number 2 kita. Pero latest update 7 PM kagabi ko nanaog kita sa number 3. Pero kahapon sa ngapon lantaw tang tali medal kaling kay isa man lang to bansi kay 5 today. Isa man lang to ka gold medal ang bansi sang Region 6 sa Calabarzon. Sa gold medals. So nabasi kag nakadugang medalya ang Calabarzon kapon or kagabi. Mga athletics ni kay bala mga athletics ni kuano ng damo. Diba sa mga group active events isa lang kami medalya. Isa lang kami medalya na kung mag-basketball sila na iya. Sige. Counterpart tatos Bacolod and below nato ng pinaka-latest update sa palarong pabansa mga K5 sa aton sa padayon nga hatag sa inyo sang special coverage. K5 News FM Palarong Pambansa 2024 Update. Ipa-detalye naton kay bahan si K5 Ralph Mosqueda sa aton yung morning tie-up with K5 News FM Western Visayas. K5 News FM Western Visayas, good morning! Good morning, K5 Leonard. News FM Palarong Pambansa 2024. Welcome na sa aton sa tandem broadcast. I-check ta this time, Nakak-knowledge na aton yung kalibo. I-check ta biyang aton ng TK. Antike, good morning! Antike, kamusta yung mga karay dyan sa Antike? Mayad-ayad nga aga kaninyo. Ay, naing karaya. Good morning, Sir Eljan and Sir Eric and K5 Western Visayas. Okay kami dyan nga karay. Aga pamati, kampiyon na ang signal natin sa probinsya kang Antike. Willing kami mamati. Kung kamusta rin ang amon kasi manwa nga mga boxers to nga nagdaog kapon. Balik kanimo, Sir Eljan, Sir Eric. Para na ang aton nga counterpart sa Iloilo, ang aton sa nga sister station, ang Power 2 sa Iloilo, ang riding in tandem sa Iloilo, K5 Ray Omalay and K5 Ted Aujero, Francia. Iloilo, good morning! Pilipinas, mayong aga, good morning Western Visayas, good morning K5 Eljan Castaño, K5 Eric Tindrepe, kag sa aton sa mga anchors sa nagkalain-laing estasyon sa Region 6. Bago na mong diskusyonan ni K5 Ted, ang balamon, okay na kami nga nakabalik sa number 2 spot ang Region 6, pero latest update as of 7 PM kagabi na naog kita sa number 3 liwat, K5 Eljan. Correct, no? Kanapis ng tingog ni K5 Ray Umalay, doon milyonaryo gidya nga tingog, no? Ay, hindi, amo na siya kung nakapamasahe ka Vietnamese. So, milyonaryo gidya nga tingog, ko? Hindi ako magdugang na ako masunggod na sa... May hipos na ko, K5 Ray. Magambal pa ako na dugang masunggod na sa... Hindi ko magambal lang.
nagligan ng bertuta sa palaro mo, no? Himalong unta, husto na ginambalik ang K5 Ray. Nag-slide kita sa rank number 3. Pero sa para games, number 1 ta. No? Check ko bing aton sa ni Rojas, ang manong abogado. Ang manong abogado sa K5. Naka-standby na. No? K5, Roldan, good morning. Welcome sa ato naman ng Tandem Broadcast. Good morning, K5 News FM Western Visayas, Sir Eljan, Sir Eric, kag kay Sir Ray dira sa Iloilo. Ready na kami din maghibaluman sa latest update sa palarong pambansa. Kay kahapon to do nalipay naman kami nga nag-number 2 kita kay usually Western Visayas, consistent number 2. Ay, pero kagabi do na luyahan naman kinanaog naman ta sa number 3 kay K5 Eljan. May chance pa ba si makabawi ka? K5 News FM, palarong check ta, already na, kwautang signal ni K5 Ralph, masignal check ta, para makaboy na sa update sa aton, kinteresado ta, kay kami di sa Bacolod, K5 Ray, K5 Roldan, K5 Ted, no? Kay K5 Nestor, kay Leonard Beray, ang ginabantayan namon di ang ampang sa volleyball sang girls, kay mga superstar namon, yari di mo? No, okay. From Taytong High School, i-check ta this time, K5 Ralph, good morning from Cebu City. Morning, K5 Western Visayas. Nagyapon live kita diri sa may Cebu City para sa nagapadayon sa palarong pambansa 2024. Okay. Ralph, pwede mo tamatagaan ang aton ng mga kauturan. Update, ano ang mga balantayan ng events subong para sa Western Visayas? K5 Eljan, K5 Western Visayas. Ang balantayan ng event subong ang championship game ng St. Robert International School sa basketball elementary. Kasi ako ang senta ka makakuha kita sa gold diri. Sa last year, kita ang defending champion sa sining hampak sa Michael Jack. Diri sa may probinsya sa Universidad ng Cebu. So kung daw kita subong automatic gold ini para sa aton sa subong iya nga adlaw. What about volleyball? Kay duma finals naman ang atong high school naton sa Taytong, Western Visayas. Finals na karon sa abot ang una, dito sa may Recoletos. Ano kontrata sa championship sa volleyball? Kasi ang pinaka-utog man, NCR. Uy, may 6-footer nga volleyball player? Grabe, may 6-footer nga player. Game nila kahapon ang home team nga Davao. So, okay. Wala itang duda, sila ko, para kita ko pala sila ko may possibilidad din niya, nakita kita sa NCR ang makontrahan ay 4 championship sa volleyball secondary girls. Okay. I see. Mayo na? Mayo. This time around, parang hindi man nga kami lang abing sugilanon mo, di masunggod na karong mga utod na to. Ipasa ta ka to sa imong nga purian, kay arak na slao. Kay pamangkot, kay karon na lang later mamangkot kami. Duga suli ang video. Ang video gasuli? Galibot, gatiyog ang kwantang video ta. Basi na karon auto-rotate ka na. Ang imo guro kamera, kaki 5 Ralph. Kaya paliwas sa kay Gipagitan. Tingala ko nagalibot-libot sa video. Sige, auto-rotate ka. No? Manawag kami liwat sa imo kay pasa namon linya sa Iloilo, dali lang gid ha. Kay ga-check nawag liwat, tawagan ta liwat si Kaki 5 Ralph para maplastar mayo. Doga gymnastics na. Kay nasa aga pamati ko sa tandem sa aton nga K5 kamustahan sa aga. Ginalibak nilang taga Cebu. Ako no. Ano biro uno kalibak kay Rogin si Ted. Nalibak nila to kay nga ang ilang ubal ko no short. Mga substandard. Kaya mo hindi na balaan si Ted, no? Sir, si Ted, hindi na yung broadcaster. Ang ilang ko nung yung coach to, hubog. Ted, sino to? Coach niya. Ano to? Sir Eljan? Hubog yung coach sa Western Visayas. Sir Eljan? Hindi nalibak, it's kamatuuran. Ay, gali. Tuod man, no? Ang libakin mo, ito Bala mo, hindi kita dress sa K5. Girls ka pamati yung taga-Antikyo. Between us girls lang between us girls lang K5 Ted. Mga girls pa naman, masalaan ka niya. Anong natabo? Anong ambal ka bubuhit mo kag K5 Ted daw? Ang isa sa mga coach ng Western Visayas, dakong tsansa nila nga magdaog. O galing, sa duha ka mahampang nila, before sinaayang ila coach alas 2 na sa kagaw naguli. Sa ilang quarters. Way maprepare ang kabataan kag sa ga coach lang galindo-lindo paminsaron niya. Kasi buna
sa Cebu. Tapos may reinforcement pa tani nga isa ka big man kinanglan sa ilang team, sentro, ginatagan plete, pero planohon nadulang kwarta. Na ano? Basi parinte mo na nakaki 510. Wala ko sang parinte dira. Kung pagi mo na batasan niya. Taga di na, taga dra sa inyo, kung taga dra sa amon. Hindi parehas letter sa kapilido kung apelido niya. Ati daw amuged. Diyos mio. I-check ko anday abe kay kapamatidan taga Rojas to masiling sila no mangkamuy man. Dasong ganito ko ako sa Gilwilo. Ay nano na. Hay nano na. Nano na kamuda. Hay nano na. Ay nano nang inyuman. I-check ko anday si Ralph. Ralph, balik ka na Ralph. Ralph. Nara na siya. Ojo. Ralph. Okay. You're coming loud and clear, no? Ralph? Good. Ipasa ta ka to sa Iloilo kay ang among pabangkot party sa mga balantayan nga events ginsabat mo na. Ang balantayan ta subong volleyball, alaw na karon championship. Taitong. Ang St. Robert's basketball. No? Ano oras niya ka kita, Ralph? Ay, tikuber tani. Dugay-dugay. Pariwari na po ang ating boy, ang taban, lakas rin sa salpa. So, balik ko. Gampang na subong. After the first game, ang NCR kaglara. Okay. Ano na rin siya? Semifinals na? Okay. Ipasa ta ka to sa imo nga puloy. Ano no? Mayon ning ibig pabangkot to si Kaki 5 Ray imo kag si Kaki 5 Ted. Iloilo, go ahead. Sir Ralph. Ara na si Coach Jan Blanco sa St. Robert's, ara na siya. Ang imo audio guro ba sila nakasulod? Dola ka audio, Ralph. Ang signal ta may nakasulod nga kuan nga alien. Kasi tawagan taliwat daw tod ba ang cellphone ni Ralph? Why sa audio? Hindi namin audio ya. Ralph, ang audio mo pigaw. Redaya labi kag lain nga number ang tawagan. Sige Ralph, go ahead. Gapamati Iloilo. Go ahead, Ralph. Isuranta si Coach Jan Blanco Layo. Sige. So far, abang ni Balantayan, dugay-dugay, gali mabullos na di ang team Western Visayas. Ang St. Robert's International College kay K5L John, sa pagkabaron na to ni last year sa palarong pambansa, sila ni nag-champion. Sa basketball? Sa basketball elementary. Kaya nung chance sa subong ka kay Pab Ralph ka ma-champion taliwat, kaya doon ka dalagko sa taga-NCR ka kay Pab Ralph? Pigaw gid signal. Signal gid. Ang SIM card mo nga way mo ginagamit sa sa chicks. Nagbistuhan na. SIM card na ka bayan na balaan niya na kisya. Amo nang gamiton mo. Nagbistuhan na. Ayo, di joke lang na kasi mga aking to. Kasi ang mga partner ka kay Ralph po. Ralph, kamusta mi signal mo liwat, Ralph? Tutod na siya? Ralph? Ang subong championship basketball game is semifinals. Western Visayas na Semifinals pa lang. Semifinals. Sa elementary, no? Hindi pa rin subong Western Visayas ang gampang. Line pa, no? Ginadayalan mo subong sa tan, kinutod ta. So Rojas, balikan ko boxing sang Antique, grabe man to, no? Ang may isa pa taga sports ng taga Rojas, grabe man excel nila. Ang taga Clan, doon na pierdi ka mo sa baseball, kaki 5 Leonard, what happened? Yes, Sir Eljan, okay, 5 Western Visayas na perdito kay daw nakibot man ganing taga Banwa sang Altabas, taga probinsya sa Aklan kay daw sa paglantaw sang iba, no? Ang mga comment balakon lantawon ko kag pamati siling nila daw iba sang gamay, no? Ang ilang pang the way nga execute nilang ilang mga ginagyan na training daw nangin iba, no? Compared sang ila tong kitang nagkontranay diri sa Wibra Abla daw nag-iba gila kaya Western Visayas. Okay, base ko na maguhan sila sa venue kung sa lugar, no? So far, sa baseball, daw ay natapaglao, makakuha, ano nang standing sa baseball na sinyo sa Aklan?
Eliminated na ta, Nard, or makachansa pa ta bronze? Daw may ara pa kuno nga tsansa sa bronze Sir Eljan amo nang pagibati naton diri no sa mga pakigangot naton sa taga DepEd no may ara pa kuno tsansa nga base ma bronze we're hoping man nga kabay pa para at least magduga nga aton nga medalya kay daw damo ang kinanglanon naton para malagas ang taga Region 4A ang ini nga Calabarzon kay sang kagabi 7:30 ang Western Visayas 39 ang aton nga gold 40 tong ila kag sa kabilugan Tatlo na lang tansa na. Isa na lang tatlo na nakaboksidor sa Antique. Okay na ni. Ralph, good morning. Good morning kay Pamela Jan. Okay. Ang baseball sa Aklan, may posibilidad para makasaka for gold sila. Uy, may chance pa gali. Okay. Nagakuhan kita sa buong, nag-protesta based sa technical official ng Western Visayas. May protest kita naging patigayon. Is it true nga may iban to kuno nga pang-islan mga pangalan, may arak kuno mga players naging pagpiki mga edad? Yes, correct. Mo lang ako nga video nga nagahilibion do players gito sa Aklan. Ang maestra na reklamo nga ginpiki ang mga ngalan, iban nga ngalan dagid dala nila sang players sa baseball. Tapos may iban nga players, hindi sa iban nga team. Sa iban nga team? Nga ang edad ginpeke, mga tigulang na lagi butang mga bata pagyapon. So that's why ga disqualify. Amo nga system dapat i-korekta kay nga amo na kung isa ka disqualify kita sa mga world tournament kaya kato mga players kinapadala to mga pikoy ang mga edad nila ka mga pangalan nila kakipay para. Yes, correct yun. So kung tigayin yung protest karon, makikita kaya triple tie kita sa buong Okay. Based diri sa information nga gipalabot sa aton sa ang tournament manager nga nag-triple tie kita. So mabalik na karon dugay-dugay or ba update sa LBBS kung maghahampang sila for final or for semi-final subong naman niya nga aga ini nga baseball secondary nato nga gina-represent ang Altabas Aklan naman K5 Western Visayas. Si Rojas, imo na ni turno para kay Ralph, go ahead. Ka K5 Ralph, pamangkot na namon diri sa Roa City sa Capiz. Kiti may mga players man kami din nga nagaamot-amot man da sang gold medals ta sa palaro. May kuan pa ni may chance pa ni nga malagas tagid ang Calabarzon ka K5 Ralph or even ang NCR. Kung nakakala ko dako chance kunya nagamba ko yung second kita sa NCR. Consistent. Makuha na kon diri ang gold subong sa basketball elementary. Ang football, by the way, ang football, hindi pa ta final, semi-finals pa lang subong ang football. Defending champion man diri ang Iloilo, ang Western Visayas, nga nag-represent ang Barotac. At the same time, ang high school, semi-finals man subong. Elementary kag secondary football sa ang Barotac. Ang baseball ang Nilaw o ang elementary, dako man ang chance ni. So, ikaso, isa ka gold sa basketball elementary boys, isa ka gold sa football, isa ka gold sa secondary football, kag isa ka gold sa volleyball, apat na ta. Mo kapay pa madalaong na tanang ginapanglawan mo. Kabay pendi hubog ang coach. Hindi na yung hubog mga coach nila. Hindi man. Hindi namin isang coach ng title. Kaya ba, si Bayara kung nanatanaw basketball nga bansi katag 21 blaw. Pag si Kadap talagas pa, ano na, ang tabo. Hiling ko gipa-coach na lang tadi si Emery Umalay, kampiyon pa mag-coach. May dala pa nga singlet and cheering. No? O mag-amon lang nga sugid. Nagdagay pa brush lang ko to pagbalik ko. Perde na? 21 puntos kasi agad na kami sa studio. Wow! Daog na ta. Pagkatapos nagpanghihilang ko na tapos sa kampang na perdi pa tanong sa nanong sugilanon. Hindi Rojas, may follow-up ka pa nga question kay K5 Ralph? Madamo mandiga pamangkot ka K5 Ralph no sa province of Capiz. In kaso nga madugangan gid ba ng mga medalya tang ila man sila ginalantaw nga diba si mas magtambak pagid iyang medalya sa iban nga provinces kag gining ginalauman ta nga mga sports ba lang nga mga events nga makakuha kita kun tani gold medals hindi mangin bastante ka K5 Ralph. Kung ako palatawan bastante kun may anom na ta. Nagawangan ba din na sa 4x100 meter relay elementary boys kag elementary girls. Kusog kita da.
Walo na ka gold din kaso. Ginaisip ko ng piso nga way pakabutong itlog. Hindi lang ano nag-iisip kay basi mabao. Okay, dali. Alinda sa Rojas, Ralph, pasa naman sa tiki kay mga boksidor nila to no garangkada ko no. Kaki-5 ni store. Thank you so much, Sir AM, and good morning again, K5 Western Visayas. Sir Ralph, ano oras ang championship? Lakip bala sa championship sa 51 to 54 kilograms ang taga-Antique? Yes, nakip siya. Dua na lang nabilin sa boksidor nga pito nga ginpadala. Isa is from Bago City, ang isa taga-Antique. Pero ining direct kini nga taga-Antique, gapang knockout siya mo. Baw, kampiyon gid. Kasi ka pa na pungol na karbaw to sa tike. Ano oras ang si Palda, Sir Ralph? Do mga 1 PM or 3 PM karon sa hapon. Uy, kampiyon dyan, kampiyon. Oho. Now, follow up ko lang siguro sa AM or sa OM. With regards sa diyang sipak takraw played between Calabarzon and Western Visayas sa first set, kundi ko magsala, grabe kay na ang lagsanay, ang score 14 kita, 12 ang Calabarzon sa first set. Kamusta? Din dyan ginasipal? May idea ka, Sir Ralph? Ang buhari gid sa isa ko ka cellphone na nga ginagamit pang Viber ang mga playing venues. Nalipat ko pero ari di sa isa ko ka cellphone na karon ang isa ko ka ng date ang mga playing venues eh. Oh, pero may idea ka, Sir Ralph, kung sino ang nag-represent kang jang team kang Western Visayas for sipak takraw kay kampiyon ng ang performance da? Tama ka, close ang fight right now. Mixed sila yata eh. May players from Iloilo, Santa Barbara, kag may players yata from Rojas. Sige, we do hope nga kita mangin champion kita kay abanse kita kung lang tawon ta ongoing sipak. Ang aton nga sipak takraw ara sa HHS Ateneo. Ano? Damo ni Guro? Ara dang venue kaki-5. Ano nisang SHS ara dang sipak takraw gidampang SHS Ateneo, no? Nang venue. Playing venues nila kani? Medyo layo-layo anay niya, B, no? Oo. So, ang basketball, ara kasubong sa Cebu Sports Institute? Yes. Sa elementary. Okay. Ang ginapamangkot nga boxing ni Kaki-5 ni Store, ara sa Cebu Coliseum. Gina-cover ni Randy ni. No? Lapit ni siya. Lapit to sa area. So, si Randy ni karon niya sa boxing, no? So, kung amo ni ang prediction ni Kaki-5 Ralph, ang amon lang ginapangamuyo nga kabay pa hindi lang hubog ang mga coach ta para dako gid sa nga makakuha sang gold. Amon lang pamantay abi paliog viral. No, nga hindi man sila mag-abusar man abi. Coach sa basketball. Tapos ang coach mo hubog, mambal siya nga, sumbaga. Coach, hindi ni boxing, basketball ini. Ay kasadya lamang, Ikay na sa aga, ginistoryahan yung party sa isyoda sa substandard. Pati pag-construct sa aton nga sports center, yung mga oval na, may issue pa sang corruption, Ralph. Anong plano na subong sa DepEd? So, party ko nung bibig subong ni DepEd. Ang mga ganun, subong si Pambansa Committee, hindi sila mag-declare sa mga record breaker sa parking field events natin. Ang taga-Bacolod gunit ani may siya tanining naka-break sa record sa 100 meter hurdle si Miko eh. So, ang natabo is hindi wala kulang sa curing period ang ila sining oval kung pagdeklara sa kung sa committee ang istoryahan. Ugon, okay. Sige. Di balikan ko, no? Iloilo, hindi more concern kiti ang amon lang ginapangayo. Next time gabutuhay na kami mo. Gat-chat sa akon si Nestor, si Leonard, kag subong man si Roldan. Dason gani ko daw ang mga coaches di na pagkwaon to. Isa ka coach na sa Iloilo, di na kamukha sa Kalibo, sa Aklan, Kalibo, Rojas, Antique, kag Bacolod. Ewa ega pahubog, amon coach. Iloilo. Sir Eljan? Ted! Bala mo, ining coach kayo ni, multi-titled coach ini. Kampang maninisa sa FEO sang college years niya,
Kag may mga coaching clinics ini dire. So respected man. O galing kay ti hindi mo na mapunggan kung mag-inom, ano man imo man? Ay, ako sa bagay pa kaya sa nung basig nagsalagin sudlan niya, basig ang gusto niya tani sudlan niya tani party coach. Hindi kay basketball Hindi, pero coach. naghampang siya kay 5-10, nag-coach siya, hubog. Oo. Ano nga napirdi Ang siya? information ta Sir Eric, in fairness man abi sa coach no, nga kundi adlaw to maaga tong ilampang. The first game was versus I think Calabarzon. Okay. Dako na to mansi. Ma na to. 21. Oo. The next naman may hampang sila. Ang kabataan marginalized ang ila sining attention. Bangod kay ang ilang nga coach gali uliho. Amo nang rason di mga kabataan may school ni Sir Eric, Sir Eljan, pero ang ilang kuanin mo mga dapat i-baby mo pa ni sila mo kay ginatulog ka as tatay sang team. Amo na kun nga na ko nato ning information pero bay na lang na importante nga ang St. Robert's School Western Visayas team naton sa basketball amo ni siyang designated survivor. Sige. Siya ang designated survivor. Nga masopa ka pa ni mo yaw. FM, palaro sa 2024. Kalain, no? Kaya mayo, no? Designated survivor, amo ning taga-Taytong. Amo subong taga-St. Roberts. No? Mga survivor tani. Oo. May ban pa tanga ginatan Audi, no? Ang delikado sini ang baseball ta. Roman sila bla pros kay Trump to, ha? Kadelikado. Oo. Sini kay if you won't function well as a coach, then ang gin-defeat mo is not only the team that you represent, but the whole Western Visayas. So it becomes an everyone's concern. Tama si kun na vertigo lang to guro ya kay 510. Basi na vertigo to. Kuanta sang reaksyon mismo ang mga players or even ang DepEd regarding sila ng mga informations kamakuanta man sila sang side. But you know, kadami nakita tabi mga players di nasugilanon tani one time niya ang nasugilanon ko lang nga coach sang Western Visayas ang taga St. Roberts. Si Coach Jan Blanco. Coach Jan Blanco. Oo, katahom nami istoryahon. Kag nga ang do medyo hapit sa St. Roberts kay Duak Bilog na taga Negros. Isa taga Carlota. Do kwao ni kuno sang inyo subong kagi 5 Western Visayas. Si kuan ni sa Sir Eljan si Jid Locsin sa Jid JID Locsin. Si Jid Locsin kag si Chris Jan Cabrales. Amo na taga La Carlota si Cabrales. Duha ni sila. Duha ka taga La Carlota pero diri gi eskwela sa Iloilo. Grabe. Ang amon players gali ginapangawat yun sa amon sa Negros. Alin pa na sa una to sa tiempo pa ni James Yap ha? Kaya nga, hindi kami gurok mo yung mag-scout sa amon players ay. Nga, unahan kami permission sa Iloilo. Di ang ginahimo ka bakulot ay itong high school nyo, ang mga player man namon si Iloilo na pangwa nyo? Oo Balik ka. Masigya, ang buat, ni masig sotay lang tanay. Oo, exchange man lang. Sabi bra, man lang ta kontra nay. 5 Barojas, Kalibo, Aklan, Iloilo. Antes ta magbulagay, at least kabulig pa kami yata gold. Then ako, di ka malas lang yung samon. So, ito yung may kwentro anay na ta. Di ta lab. Bulag kun bulag. Bulag kun bulag. Kaya inayar na kami mo, kakipay bray. Namian ko to sa hambal ni kakipay Roldan kina nga nagamot-amot man kuno sang gold ang kapis. Amot grabe nga no. Ito gaamot-amot. Ang taga-Aklan may chance pa tagali-Aklan kay ginadayaan nila ta sa baseball kay 5 Leonard. Amo na gani no Sir Eljan kay News FM Western Visayas kay nag-post ang ila to nga coaching staff. Ari do basahon ko ang ilang nga gin-post bala. Our is triple tie in the elimination round in our bracket 2-1, but in ranking we rank number 3 because they did not follow the rules and guidelines in breaking the tie. Tayo dapat ang number 1, but because of what we filed a protest, but sadly until now no actions and final decisions made. So daw na-disappoint pagid kuno sila. So today we are playing for the ranking for number 9, but of the love of the game and with the spirit of true sportsmanship, we are going to play na lang siling nila subong 9 minutes ka-post lang gid sang ilang coaching staff Sir Eljan. I see. So until now, ang galiway pa ma-resolve ang ila protesta
gimbag-o nila ang rule of the game. Abi ko anay dapat hindi tadi pagbubaguhon niya kaya mo niyang basihan sa ato dampang mo. Actually, ang Region 1, sa post sa Region 1, ang the same complaint nga may rules. Sino na yan mo na nga hindi ta kapili sa kampiyon ng atleta kaya nga to niya kung may gusto ta paboran lubagon tayo nga to nga pagsulundan kag rules of the game. Welcome to the Philippines. Welcome to the Philippines. Welcome to the club. Mo lang gini ba namin. Teo, mga boksidor to sang taga Antique, Nestor. Aka K5 Nestor, mga boksidor gabilib kami kaya balik kag K5 round kapag knockout ko to basi practice ni sparring partner ya karabaw kag baka. Kag K5 Nestor. Kasi makaamot-amot man. Basta ilang nakapakita na K5 Western Visayas sa OM nga bastante ang practice kag support namon diya sa amon boxer Sir Eljan. Okay. So, hindi ta magdugay, hasta na lang tadi, ma-update ta from time to time. Pag-cover karon nila sa basketball, ma-cover, ma-live na sa atong Facebook page. Ginapabalo ta lang, pabalon ta lang ang bilog ga Western Visayas. Stay tuned sa hampang sang Western Visayas for the semi-final rounds. After this championship na dayon. Abot din ka mo mapalanyaga karon kay 5 Western Visayas. Mamatyagan mo, ara lang sa stupad ta ba? Hindi kay kumagpalanyagam lang maparuhas. Ta birthday subong ni Ma'am Aming manager ta sa Ruhas. Ayo. Happy birthday, SM. Happy birthday ba si Dran Panyaga? Karon may ngagaw ko may anay da. Si Kaki Fibre, tiba lupad ta ka may private jet si Kaki Fibre mo. Grabe ba? May 1 million pa nabilin nga daan. Milyonaryo na siya kay mga batabo sa kalupa mo. Kami sa Ruhas K5 thank you gid sa inyo ni Kaki Fibre. Yes, sir. Salamat gid kita lain mo ta karon Kaki Fibre Roldan. Thank you very much ha. Si attorney kay Kaki Leonard, thank you gid. Nestor, matraining ko na boxing para mang knockout mga bisag na kadlaw ni Kaki 5 Eric. Salamat gid sa inyo. Partners, thank you gid. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Ray Espeja Umalay at Ted Ojero Francia. Foro de los Pueblos. Oras sa Foro de los Pueblos, mga K5 alas 8:02 sa aga na batian ng broadcast tandem sang Foro de los Pueblos program sang bilog nga Western Visayas. Mga K5 sa aton sininga special coverage sang palarong pambansa sa pinaka-latest nga update mga K5. May yara sang 39 tanan ka bulawan nga medalya ang Region 6, 28 ka silver kag 31 ka bronze. That is why yara kita sa pangatlo nga pwesto. Samtang nagapangaduwa naman ang Region 4A, Calabarzon nga mera sang 42 tanan ka mga gold medals, 32 ka mga silver kag 36 ka bronze medal. Nagpanguna sa gihapon ang NCR o kunang National Capital Region nga mera sang 61 ka mga bulawan nga medalya, 47 ka mga silver kag 56 ka bronze medals. Pero sige lang, bato, Western Visayas. May hampang sang basketball, balantayan. Ang hampang sang St. Roberts International College, kagang Taytong volleyball girls. Ang mga balantayan kagang football naton sang Barotac Nuevo. Elementary. Ang elementary. Kag school, no? Hindi, ang elementary lang. Kaya ang school, ang nag-represent San Carlos. San Carlos? Oo. San Carlos Negros? Negros Occidental. Pero diaton nga isang Wibra. Oo. Pero next year, sigurado, gini kung magsipak ng Negros sa Western Visayas Array, for sure, Iloilo naman yung matiglawas. Either Barotac Nuevo, Santa Barbara or Haniway or Kalinog lang amo man nagyapon nga mga players na or ang CPU. Balantayan man namo. Ang aton lang ya sa ring ginaduso ding balik lang ya ang selection process. Inablang ang coach kaya winning team kabe pili kaya makakuha sang player to nga nagdaog sa Capiz. Correct. Mayo player to sa Gimaras. Kali pa lang alin pa lang sa integrated meet bla. Halimbawa, Prisa ang nagkuha. Para sa mo ni Coach Boyet Alcardenes ang CPU volleyball coach bala. Ang magbanto ni players ni si Roma Doromal, si Buding Doremdes, si Jovelyn Gonzaga, Fiola Sibalios, Pearl Dinura. Nara subong sa PBL? Ara na sila sa PBL kag sa UAAP. Si Fiona Arroyo, si Robiel Cilia, nga man nagsulod sa Ateneo sa Ray. Ang ginahimo sini ni Coach Boyet Alcarde sa Prisa level pa lang, si Robiel Cilia,
si Eliza Julian Apostol kag si si Fiona Arroyo ginakuha ni Coach Buyet, ginatingob nila ni. Pag-abot sa regional meet, bako ang ilang team si Ray. Kasi manwa mo bla si Provido, Ami Provido. Perinyal ni siya nga ginakuha sang CPU, kaya ang CPU pirmi kadaog sa integrated meet mo. Second ning third district meet, nga ilatig lawas ni Dira na discover sa kay pag-abot sa regional meet sa Ray, may mga scout nga daan. Ang usually FEU, Lasal, at Tineo, pertine sila ka asab. Mag-scout balag kag magtanyag na sang sa mga varsity or sang scholarship grants sa mga mga players. Dira na discover si pagkitataplis ko may picture kada ni Ami Provido. Tagalaihan pututan kasi manuwag mo ni Lisari. Pututan. Oo, imo gini nga imo gini nga kasi manwa. Dira na discover si si Pearl Dinura nga libero sang National University Lady Bulldogs, si Roma Joy Doromal nga taga-NU Bulldogs man kag si Roma May Doromal, makuto ni sila mo taga Cali Dumangas. Si Roma May libero sang Ateneo pero subong sulod na siya sa Premier Volleyball League. Na-discover ini sila sa Ray sa palarong pamansa kag sa regional meet. Si Aduke Christine Ogunsanya, inang balang black nga Nigerian, Filipino Nigerian nga taga Dumangas, taga Sapa Dumangas. Kakadto di sa aton. Nagkadto blad diri sa aton. Na-discover ina sa palarong pamansa bago niya ginpick ina sila sa Ray sang CPU. Kay use ilang pa niya nga champion sa integrated meet si PU. Ang team ni Coach Boyet Alcarde. Damo na sa mga players nga na-produce na. May Glodin Troncoso na. Ginpick manalin sa Pavia. Si Fiola Sibalios, si Jovelyn Gonzaga. Damo na gida. May arap pala subong si Tambok na sa sauna pero nagniwang. Taga Veterans Village si nalipat ako sa plido niya. Ara subong sa UE. Amo ni sa Ray ang benepisyo kung may ginatuang selection process. You can choose your own. Pareho kay Mark Nonoy. Si Mark Nonoy na-pick na siya sang tira-firma sa PBA pero sa una player siya sang Wasong. Asa nakampang sa palarong pamasa sa Ray. So man yung opportunities nga dapat i-open liwat ni Dr. Ramiro Tico. Kay hambag sa interview nato sa Ray na ligad to. Ang Western Visayas malang yung nag-observe nga no selection process nga kung sinong winner take all, kung sinong eskwelahan mo lang na mga represent. Kung di pag-abot mo yung babaw to, ang NCER ni Kaglabarson, mga selected na niya sa mo. Nga aton man mismo ganina nga mga atleta, nga ginatagan na nila sang scholarship grant sa ila. No, ngitagaan lang scholarship programa. Tapos dito na represent sa NCR, kati sa NCR ang eskwelahan mo. Sa aton sa mga K5. Si Chris Ansus Villa. Si Chris Ansus Villa, amo na isang star player sa una sang CPU, aron na sumong sa UE. Damo na gidada nga mapabukal ba naton, it's because ang selection process natagan sang tsansa sa Ray. Bisa nag-third line na ya or kulang kabla sa sentro abi kon basketball sa basketball team malimo abi waso na daog. May maayo to nga player to pututan to. Kwaunta, player to sa niway kwaunta, Negros to may ara to. Para nga mapabakod ta. Kung gusto tagidya nga maangko ng kadalagan. To subong si Ray, ang bali sa Ralph hindi na kita mag-champion. Isa sa mga factors na ining selection process ngayon. Na amo ning sukton ta kay Ramiro Tico. Pwede man nga galing pagabot sa may palarong pabansa. Pwede man galing nga pagabot sa region sa tubag ni sa regional integrated. Prisa hindi mo ya pag-i-allow. Amo nang ginawa nga sa mga sports director sa Ray sa mga private schools diri sa syudad. Selfish ni nga desisyon. Kaya nga man, ang aton kina-represent at the end of the day sa palarong pabansa is bilog nga Western Visayas mo. Hindi man niyang eskwelahan? Hindi man niyang eskwelahan. So kung kapili itong coach sang Maros Arosto, kaya mo every schools, may ara sang best player gid nga makabulig sa grupo. Di kay gindigutan mo to sang oportunidad to. Malay mo tong isa to iti siya lang daw sa bibra may isa to player to nga tanda to. Why mo ging dingutan mo sang opportunity, why mo ging pampang. Di paano pa to sa ma-discover sa Manila? Kung kita sa mga coach to. Magluwas ko ng scouts makadto di sa syudad or makadto. Palarong pambansa mo ginang pinakad avenue sang makapakita ang gila sa mga player da mo. Sang tawag ni pag scouting
sa mga best player nga splakadlaw mangin bugal sang Iloilo ka K5 Ted kag sang bilog ka Western Visayas. Oo. Di ko niyo James Shap. Di nakita si James Shap. Halin diri sa palarong pamansa sa Ray. Ronald Tubid, si Eman Monfort. Subong ampang paya sa Miracle Boats 11 years now, gamay nga player. Anjo Karam. Din si Anjo nakita sa Ray sa palarong pamansa. Nagampang siya sa St. Joseph School. Nagampang sila sa palarong pamansa sa Naga. Dito sila discover. The same is true with James Shap, with Tubid, with PJ Barua sa una. Si PJ Barua, taga Jordan Guimaras, na-discover siya sang Lasal sa nagampang siya sa palarong pamansa sa Ray. Amo na, kaimportante, tani, ang selection process. I don't know kung ano na yung mga rason nga ang why niya gina-fight out ni Director Oitico. Di, subong, mamba ka mga champion ka mo. Di, why? Sang liga to siya gapon tong regional director. Oo, di. Uti swerte lang to kay naka number 2 kita. For as long nga mo nagpatakaran ni Oitico, hindi siya pag-fight out sa Ray. Mamba ka tiyan, feel ni kayang NCR niya. Di ba siya pala kagad kung gina-allow yan eh? Siya number 1 pata siya din. Tani kung sa kalaya daad Tapos mabutang pa mo katarpulin nyo na sa venue da nga itsura nyo taman pagdako sang itsura sa mga atleta. Ang atong ganing ako si ako Biko Nabi Director. Ba't hindi tayo nag-champion? Ay pagusto ko ya Sino tong galiad ang ang hawak? No, very excited lang. Kayo Ay, sos! Kung as long as amo ni patakaran sang DepEd Region 6 sa Ray. Hindi ba lang galima pa, ma-combine? Dapat lang may kombinasyon. May kombinasyon ka. Kung may mayo ka nga sentro to nga taga Capiz ko ato. May mayo nga sentro to nga shooter to nga taga Guimaras ko Drip lang niya sa local level, bla. Tiyan mo nang ginawa nga, sir. May mga istorya kita mga sports director sa mga private schools din sa syudad. Banilo ay pulos na. Kaya ti, halimbawa, may mayong player from Wasong. Pero ang nag-champion is CPU lang, gid. Hindi ka na makakuha. Correct. Na, para sa natabo sa Bacolod Livingstone. Nga mayara ginatawag ka kay 510 sa team bala, no? Abi sa basketball, ang masaligan mo lang dira, duha ka player nga mo tong kabaka-baka gid. Rason nga nag-champion ka mo. The resto mga mga paman. Di karo ka mo to dalon mo kundi na yaw-yawan to sila sa palarong pagsaka mo sa NCR to yang daan niya sa Ray. Sala na ya. Sala na yang mga players to. Nga taga diri man sa probinsya. Di mo na balang unfair para sa aton. Nga ang wala ni gin fight out sa Department of Education Western Visayas kag gusto nyo malanggali nga tawgon nga champion. Ilam do lang Dali lang sinong kung may Jackstone lang ampang si Edmar Liquinya din padala ko to. Dali lang mamangkot ko anay. Director, sino tong kuan ang gabawod ang hawak? Ambot gani Pasaya, na-excite lang ko. Tiyan mo ni Hosi, champion. Tapos ang ipadala tato tabilin tadi ang mga manog champion tani nga mga player get. Fight out kung ikaw sa mga coaches may kamo ni sistema mambal ko maprotesta sila tanan. Nga mga coach, hindi kami mag-coach kung hindi nyo kami pagpasugtan. Mamukalaway bla sagi ka-coach nga balaan mo mamblang kapasidad sang player mo, no? Sa aton sini nga mga kakitay. Nga may kulang gid no? Ang gwa sila kron magabot sa palarong pabansa or die na lang Kaya ti i-represent, basta lang ma-represent mong Western Visayas pero ti sa palarong pabansa nung ginaim tadahaw nga di bla makakuha kita sa Bulawan, mag number 1 kita, mangibabaw ang Western Visayas, amo madang goal tada, no? Sa aton sini nga mga K5 sugid lang way kamo daga kita mo nga nagatumbo-tumbo na taga nidig sang chair sa mga player naton kay gusto ta magdaogid sila. How we were Ray, atong ampang sang Western Visayas sa secondary basketball. Kung selected to or selection to, pertik bakod mo. Pertik ka bakod. Galing kiti with no offense man tabi sa mga player from Wasong kiti ila team. Pero mas kung may chance mo lang pabakuron ta kay gina-showcase tang the best of the best talents mo.
pagsaka ang palaro pa man sa highest level sang sports sa mga estudyante. Hindi ta pagdalok sa iban. O hindi ta pagidalok. Kaga opportunity man nga ang mga imol to pero may abilidad, may talento, matagan sila sang mayo nga scholarship grants kundi ang ginikanan nila sa sa bukid, mahuasan man sa Ray. Things like that. Damos ang aspeto nga tani ma-deal naton. Kung gina-fight out ni nga dapat may selection process gid. Hindi nga ko sinulanda. Correct. Oo. Sige. Alas 8:15 balikan ta na karon mga ka-K5 binom ka mo na Klinika Detox Coffee Mix. May kape ka na naka-detox ka pa ang kampiyon nga kape ni Dr. Ramil. Oy, upod na ang Pre-Bio Coffee. Alas 8:15 mga ka-K5 sa to sinibarwa nga pagpangalagad. Sa pagbalik naton dugang nga mga diskusyon cross aton sinibarwa nga mga topiko kag balita nga natipon upod nga aton sini mga unit field reporters. Sa pangalan gapon sa serbisyo publiko, mabalik kita matapos ang pinaginabang kamang importante nga pahibalo. Standby ka mo. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo. On behalf of the Iloilo City Government, I extend my warmest congratulations to K5 News Iloilo as you celebrate your 3rd anniversary. We have always considered you, the members of the 4th Estate, as our partners in public service and development. Your commitment to bringing relevant news and information as well as entertainment to the Ilonggo community has truly been invaluable. May you continue to be a beacon of truth and democracy, illuminating the facts and events that shape our society while upholding professionalism and media excellence. Here's to the next chapter in your journey of broadcasting excellence. Again, congratulations, padayon kita sa pag-uswag. Taos puso pagbati, Deposit Jesus Cudero. Sa lahat na bubuo ng K5 News FM Iloilo, happy 3rd anniversary. Hiling at dalangin ko na patuloy ninyong pagsilbihan ang ating mga minamahal na kababayang Ilonggo sa ngalan ng serbisyo publiko. Mabuhay po kayong lahat. Congratulations and happy anniversary! Jari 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 pavan san sananana san sanananan jari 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 pavan मेरे जैसा ढूंढ के ला मेरा सजन सन सनननन सन सनननन जरी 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 पवन ऐसा कहीं कोई नहीं ऐसा कहीं कोई नहीं ऐसा हो तो शायद मैं कर लूं मिलन ऐसा हो तो शायद मैं कर लूं मिलन jari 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 pavan
The fire burning through the years. Yung mga vitamin sila ni Doc, lalong-lalo na sa D3 Bio, coffee na DTX Coffee at saka DTX 500. Nasubukan ko yan, ang ganda namin talaga. Sa K5, lahat ko yan napakinggan. At saka sinubukan ko talagang bumili. Ako si Perla Manaay, nagapamatingin kami sa K5 News FM Iloilo. Kami sang dalawa ng bana ko. At pagbugtaw ko ng madaling araw ng alas 3, ginapaandar ko na yung radyo hanggang gabi na yan. Tapos yung mga tricycle driver diri nagatambay sa Tintin Toro-Toro para mamati sa kay maninay-mani na mga drama. Iba nakakarilit at iba umiiyak dahil sa ang ganda ng mga istorya. Maganda sir kasi iba ang mga tao. Siyempre mga tao, kainan to dito sila nagtambay para makinig. Yung mga balita namin kasi marami kaming nabalaan sa mga balita. Kasi kahit saang sulok man ng part sa Panay Island, nababalita ninyo kung ano yung mga nangyayari, ano yung mga paghitabo. Nauna sa balita parati, lagi silang una, the number 1, K5 News FM Iloilo. Ako sa liwat, si Perla Manaay, ako nagapamati talaga sa K5 News FM, sulit talaga. Kampiyon K5 News FM, my favorite station. Bugtaw ron, magbararango na kamo, magpararigos na kamo. Sabi mo ginabatihan nga mo na. Oo, pero ko mati, maganis sa kakadlaw lang nga ako nga ako lang nga asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers, nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may kayo nga nagapamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Isa sa matripon kami ka Suryana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex, so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo, nanamian ako kay ginaknowledge ko bala nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw mayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga karaya ang mga lingwahe lang hindi ko abi kabalogin magkaraya. Pero manami bala sa Balatsagon kay bisan diin ka. Once mo balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Ina-acknowledge ka gid nila. Sa liwat ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. Tonight, we honor the hard work, passion, and resilience of every member of K5 News FM. You stumble through your days, got your head hung low, your sky's a shade of gray, like a zombie in a maze. You're asleep inside, but you can shake awake. Come on. And together, we are back the party. And together, we love the evening this morning. The towards to the sky. And really fight when the world becomes a fantasy and you're more than you could ever be, 'cause you're dreaming with your eyes wide open, and you know you can't go back again to the world that you were living in, 'cause you're dreaming with your eyes wide open. So come alive. And congratulations for making it to this point. Salamat sa ating mga angels, DJs, news writers, reporters, technical staff, drivers, and everyone who's interested in us to wear our
Foro de los Pueblos. Oras sa Foro de los Pueblos program mga ka-K5 alas 8:26 sa aga. Welcome back sa ato sa libaro mga pagpangalagad sa aton sini nga mga ka-K5. Gina-remind naton kamo nga mag-inom na magtumar sa mga suplemento ni Dr. Amil Itang-Uy nga sa Ranggit Babakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center nga napahamtang sa Miagao Branch, Pasig Branch, sa Haro Branch kag sa Kalinog Branch. Sa Kalinog mga ka-K5, kung magbakal kamo sang mga produkto ni Dr. Amil Uy umpisa subong adlaw, sarang na kamo nga makapasakop sa SAP o Konsuki Ayuda Promo. Kung sa diin sarang kamo makadaog sang 10,000 pesos, 5,000, 3,000 kag 12 tanan ka madaog sang 1,000 pesos kag mga produkto ni Dr. Amil Itang-Uy. Kadto kamo sa Kalinog Branch sa may Cosmart, sa tabok lang sang McDonald's, dira sa may Kalinog mga ka-K5. Bakal kamo sa mga produkto ni Dr. Amil Itang-Uy nga saranggid makabulig sa aton nga ikaayong lawas. Sa may Pasig City Branch dira sa may Salvacion Street, sa may Haro Branch diri sa may kilid lang sang St. Robert's International Academy. Kadto kamo dira sa may Haro, no? Sa may lapit lang sa Robinson Haro mga ka-K5 ang Klinika de Alternativo ni Dr. Amil Itang-Uy kag dira sa may Miagao sa may Orvi Street, Miagao, unhan lang sang Miagao Public Market mga ka-K5. Napamtang man ang Klinika de Alternativo ni Dr. Amil Itang-Uy. May mga free consultations kita, hibaloon nyo lang kung anong schedule. Kag kadto kamo dira kag magpa-check up libre wala sang bayad. Ang mga produkto ni Dr. Amil Uy mga ka-K5, ang DTX 500, D3 Bio, nga saranggid makabulig sa aton sining kayong lawas. Ang DTX 500 ginakabig nato nini nga di superior antioxidants, himo sa ampalaya extract kag di sugared cane extract mga ka-K5. Balin sa panit sang tubo kuha ang mga mapapait kabahin. Kay bangod ang panit sang tubo nakitaan sa mga eksperto mga kabyanan nga manggaranon sa antioxidants. Magsiling kita antioxidants mga ka-K5 mo ni siya ang nagatap na, nagapatay, nagapagwa sa mga toxins hilo sa lawas naton. Uga sa aton mga bisyo kag mga ginakaon, mga unhealthy lifestyle naton mga ka-K5. No, sa aton sining mga kuturan nga mo naman ang ginatunaan sa mga balatian kasubong sang diabetes. Kung ginadiabetic ikaw, sunod-sunod na ng mga balatian mo, may kidney failure ka na, may liver failure ka na, no? Sa aton sining mga ka-K5, so dapat nikawan ng balatian. Inom ka mo sa Klinika DTX 500. Sa mga ginahilan na tubo, trangkaso, sipon, basi may virus, di ka na bacterial infection na sa lawas mo, inom ikaw Klinika D3 Bio. Kaya Klinika D3 Bio, may vitamin D3 ka na, may virgin coconut oil pa mga ka-K5. Ang vitamin D3 nga na, paaman na nga sa Klinika D3 Bio sa BCO. Kaya gani ang inyo sining nga baklon, Klinika D3 Bio. Hindi ka mo magbakal sang vitamin D3 lang, kundi dapat vitamin D3 nga may virgin coconut oil o kon BCO. Ang Klinika D3 Bio mga ka-K5. Klinika D3 Bio, di antiviral, antibacterial, antifungal, antiparasite nga produkto ni Dr. Amil Uy. Magambal ka antipunggal, may katol-katol ikaw da, may arikis ikaw, may an-an ikaw, may ringworm ikaw dira, sa imong panit, no? May lanag ikaw, buo-buo puksi bakli sang kapsula sang D3 Bio kag it-ita ibubo ang duga mga ka-K5 para mag-ayo, no? Sa aton sini nga mga ka-K5 amo na kay epektibo ang Klinika D3 Bio ni Dr. Amil Itang-Uy. Damo mga ginaigo subong sang fatty liver kag kidney stones, gasala-sala kung anong imuon nila. Ang imuon mo da, ang imong lifestyle lang, eating habit mo, ibaguhon mo gina. Hindi ka na mag-inom, hindi ka na magsigarilyo, and control ang food intake sa mga oily nga pagkaon para malikawan ang fatty liver kag kidney stones. Ganagan kaon sang salty foods, agud nga ni magporma sang bato-bato sa lawas. Ang imuot pagidra magtumar sang D3 Bio. Ang D3 Bio may feel full hormone ini gina-release. Kung gusto mo blang magniwang or control ang imong pagkaon blang hindi ka mag-overeat, magtumar sang D3 Bio. Kay ang leptin, Leptin, feel full hormone nga gina-release ini sang D3 Bio kung magtumar ka sini. Ang D3 Bio nagatap na sang trangkaso, parise sang may TC kag DTX 500. Sa mga ginapunggod bla, may punggod, may alap-up, may arikis, may whiteheads, may blackheads, magpanghabon DTX
Beauty Soap. DTX Beauty Soap. Kay may VCO ini siya, Virgin Coconut Oil, natural ini nga habon para sa aton nga panit. Ang nami pagi diri sa Ray kay why ni sa nga daw greasy pamatsag mo dagap ng hugot ang imong panit kon mga habon ka kapin sa guya. DTX Beauty Soap kag para wala sang angsod, Clinica Day Fresh. Para sa imo nga kape, sa imo office da, bakal ka sa imo konsumo, DTX Coffee Mix kag Pre-Bio Coffee. Sa mga constipated na budlayan niya magpamuhin, kung mamuhin man gamay-gamay ang nagagwa, hindi bala tingob, mag-inom sang Clinica Spore Biotics. Clinica Spore Biotics. Ang Clinica Spore Biotics effective man sa pagtapna sang dysmenorrhea sa mga babae nga manag-abot ang ilang menstruation bala or monthly period, iban sa nag-uriod sa kasakit. Para wala sang sakit, malikawan ng dysmenorrhea, Clinica Spore Biotics. Ang UTI, ang galalain ka masala kung gina-UTI ka, nagpangihi ka, damo sa mga side effects na sakit kilid mo, magtumar sang Clinica Spore Biotics. Sa mga babae, para wala sang smell under, Clinica Spore Biotics. Subong damo lamok kay bangod nga gaulan, dugay-dugay mag-init naman, muad ang lamok. Ang himuon nyo, magpamanyos DTX Herbal Oil. DTX Herbal Oil. Kay ang lamok na once nga ang panit mo sa Ray may DTX Herbal Oil, kapalagyon siya. Pili ka lang lavender or lemon scent. Kung magpamasahe ka, may kibit ka, gusto mo lang mag-relax, pamanyos sang refreshing, effective nga DTX Herbal Oil. Sa mga lalaki, pagkagabi, may mga trabaho ka pa, sa pagkadlaw, dami pagkitrabaho, magtumar sang Extend Food Supplement for Men. Kaya balo ka nga magluwas ka nag-boost sang imo sining performance. Ang Extend Food Supplement for Men, bangod nga may maka, kaklabuwas ka, natural herbs ini nga makitaan sa Extend Food Supplement for Men. Nagatap na ini sang arthritis. Kung may arthritis, kabadayin ka maglakat. So sa mga lalaki, magtumar sang Extend Food Supplement for Men. Damo sa mga benepisyo ini mga food supplement kay ni sang Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center. Kung may mga pamangkot ka lang, gusto mo gibla matagan sa ring ng one-on-one lang talk, gin-encourage gid ka mo, kadto ka mo sa clinic outlets, Miag-Aw, Kalinog, Pasi, kag Haro, Iloilo City Branch. So bang adlaw Lunes, may free consultation sa Clinica Pasi City Branch. Kag sa Kalinog Branch, everyday may free consultation. Sa Miag-Aw Branch, kada Domingo, kag Martes. Sa Pasay City Branch, Lunes, kag Huwebes. Hingalitin ninyo ini. Gina-emphasize ginaton nga aman. Kung magpa-konsulta ka subong, mahal. 500, di man gani 700. Pero dira sa Clinica Outlets, libre lang ang pagpakonsulta, pagpamangkot ninyo sa aton nga mga in-house doctors sa inyo sininga nga gidabatsag. Kag kung gusto niyo magpa-interpret sang results sa inyo laboratory exam, libre lang dala ninyo inodra. Kag panagyanan ko sa doktor kung ano ang nagkakabagay nga food supplement ka tumaron mo. D3 Bio, DTX 500 kag may TC. Pero ang good news dali kay tumaron mo ini, wala gid sang overdosage, wala sang side effects. Ang good news kay makapasakop pa ikaw sa Suki Ayuda Promo. Gusto mo yung may coupon, kung mabakal kaya sa mga klinika products sa mga butika lang bala, outside sang klinika, why na daya sang coupon. Gusto mo yung magpasakop kay magdaog sang dala ko nga premyo sa Suki Ayuda Promo, 10,000 pesos ang first prize, 5,000 ang second prize, 3,000 pesos ang third prize, kag may 12 pa katag 1,000 ka pesos, may 5 ka winners ang Pre-Bio Coffee, 5 ka winners ang DTX Coffee Mix, kag DTX Beauty Soap. Bakal ka sa imo nga mga food supplement, sa imo nga kape, sa imo habon, sa Clinica Outlets, Kalinog, Miag-Aw, Haro, Iloilo City Branch, kag Pasi Branch. Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center. Alright, mga produkto ni Dr. Amiloy nga garantisado kag epektibo mga ka-K5. Alas 8:35 oras ato sa libar mga pagpangalagad. Diretso na kita sa mga labing talapang naton sa nga mga balita kag tupiko subong aga. Naka-standby sa linya si ka-K5 Karen Badilla sa patrol. Ang mga natipon sa libar mga balita kag follow-up reports.
sa aton sini nga mga kuturan nga mga mangunguma nagaulan-ulan subong tiyempo uso ni subong dasing magtubo ang mga hilamon gamit kamo Postmaster herbicide. Postmaster herbicide sarang gid makapatay sa mga hilamon nga mga peste sa aton sini nga mga talamnan. 12 ang diyas ang edad tubtob 45 diyas sarang gid nga mapatay sang Postmaster herbicide. Spray lang sa inyo mga talamnan para mapatay ang tanan nga sang hilamon mga ka-K5. Alas 8:36 aga oras naton diri sa ato sa Dibarwa nga pagpangalagad. Ka K5 Karen Badilla sa patrol sa imo kampiyon nga report, please stand by. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Karen. Sa K5 Raycard sa K5 10, live kita diri subong sa PIO sa Iloilo City Police Office. So sabihin live na to, no, nga makaupod si Police Major Sheila May Sangrines, ang spokesperson ng ICPO, akadina ka K5 Raycard sa K5 10, naka-witness kita sa last nga flag ceremony ni Colonel Joaressi Coronica. Subong ni nga adlaw, July 15, ka K5 10 sa K5 Raycard. Sa iyang speech kaina, ginapasalamatan ni Colonel Coronica ang iyang mga personnel diri sa ICPO bangod sa sulod sa isa ka 2 sa 5 ka bulan ginsuportahan in siya ang kooperasyon, ang koordinasyon sa tanan ng mga police commanders, mga staff kag personnel ng ICPO na kuha gid ni Colonel Coronica sa panagapangko ini bilang city director sang aton nga kapulisan diri sa syudad sang Iloilo. Kag sa subong ang tinguan pa tani kagilang ma-interview bala si Colonel Coronica kasi may Zoom meeting ini siya subong nga aga. So ang aton subong nga kaupod live ang taghambal sa ICPO na si Police Major Sheila May Sangrines. Mamayong aga si mo live kita subong sa Faro de los Carlos na programa sa K5 News FM Iloilo. Ma'am, subong last day ni Colonel Coronica sa panguna sa flag raising ceremony diri sa ICPO, ma'am, no? Niyara na kamo, ma'am, update kung saan ang exact date ng turnover of command nila ni Colonel Kim Ligada. Well, kanina sa iyang nasiling probably last flag raising ceremony niya, kag last na mensahe, expectedly sa siling semana. And in fact, nagatag siya instruction sa aton mag-ulang to prepare the program and the possible preparations natin for the turnover, no? Ceremony nga pag-aiwaton. And hindi ko man mabalaan, no? Kung dito sa bayan sa Kampiligado or dili sa aton sa ICPO. But sa aton dili sa bayan sa ICPO, amuni nga nagaprepara na kita para sa turnover ceremony. Kag sa ginagani daw, mix na nga mong gulat sagon diri, no? Sa subot kay si 1 year and more than 5 months. Kasi maanong siya ka 1 year and 6 months siya sa July 26 ngayon. Kasi tungod nga daw pamatyag na mo ng sugay sa katuig ng pagpangalagad. Kaya daw kadali lang. Kaya daw nangin isa ini ka maayo manamit. One of a kind na leadership ang pakita diri sa amon sa ICPO. And well, kalipay man kay we have to let him go kay promotion ini nga nagulat sa iya. And he has proven his worth diri sa ICPO, kadamo sa mga legacy niya, kadamo sa mga accomplishments. And kadamo gid na import niya na nagtulo niya sa mentor niya sa aton, especially sa amon nga mga junior kag mga officers nga nag-lead diri sa ICPO. Ma'am, hindi mas sa bias, ma'am, no? Ang sa ibo, ma'am, kung mahibaloan, dugay ka naman diri nga spokesperson sa ICPO kag nagapangalaga diri sa syudad naton. Sa ibo, ma'am, sa tanan nga city director na naagyan mo, sino or si Sir Coronica, ma'am, ang may pinaka-high performance when it comes sa ma'am, sa mga police security or mga measures diri naton sa Iloilo. Isa ini si Sir sa mga pinakamataas gid. Mataas gid, isa sa mga pinakamataas. Kay I have to say nga may mga previous director kita nangin nangin maayo man nga leader diri naka-contribute sa ICPO, pero makabig naton nga mabasagan manamon ninyo na high moral kita kag daw ay nang sinasay man ini nga pag-lead niya sa ICPO so mataas isa siya sa mga pinakamataas kay in the past numara man kita nga ng ICPO director na tumanman ka nami ang pagpangalagad niya kag ang legacy ang gibili niya diri sa ICPO. Mama nang gina-expect niyo subong sa incoming naton nga city director na si Colonel Kim Ligada
excited kami na because ang officers nila, especially commanders, they just come and go parehas nato, no? Wala kita kadugay sa isa ka posisyon ng pwesto. And excited tunod nga hindi na niya bago si Sir Kim, no, sa Iloilo City Police Office. In fact, kita personally nanging boss sa ini, siya ang nag-head sa Iloilo City Mobile Force Company, no? Nanging admin officer kita niya as platoon leader. Kaya daw, hindi na kami mag-go, kada halos madamo ni sang ilang similarities in terms of leadership pag management style ni Sir Coronica, kadungan pa sa sang facts na mag-classmate ni sila, sir. Halos parehos. So ang sabahin ng ICPO, ang support namon sin Oma, no, ang ibutang na city director, more so kasi kilala na mo si Sir Kim. So excited man kita sa gihapon pabor ini sa mga punggulo yung Ilonggo kahit ang successor ang mabulot kay Sir Coronica is palangga man sa mga Ilonggo and kilala sa mga kapulisan sa ICPO na man ang track record, ang service reputation manami man. So makabintanga din sa siyudad ng Iloilo kag amo nino ang mga accomplishments, ang mga achievements, ang mga gains na ginpabilin ni Sir Coronica, dako gilang posibilidad na hindi man lang masustain or matupungan, malabawan pa. Okay. Kakipay ba ka rin? Yes, kakipay rin. May mga dugang kitang pamangkutanon kay Police Major Sheila May Sangrines, no? Haraman guro ka batian niya kita da? Sige, ihatag ko sa iya ang linya kakipay rin para mabatian ni Major Sangrines. At si kakipay ang ako natin sa K5 sa Foro de los Pueblos at the same time ang station manager natin. Good morning, Ged. Police Major Sheila May Sangrines, ma'am. Good morning. Live kita sa K5 News FM Iloilo. Kopod mo si K5 Ray kag K5 Ted Awero Francia. Diri sa Foro de los Pueblos sa program. Ti kabalo kita nga few days from now, magatalos na si Police Colonel Kim Ligada. Sa imo sini ma'am sa bahin sang ICPO, ano ang pinakadako nga accomplishments nga naobra ni Police Colonel Joreste Coronica sa iya sini isa ka tuig kag 5 bulan nga pagpungko bilang City Director sa mga police operations naton na Police Major Sheila May Sangrines? Makabig siguro nga nakita ko diri nga pinakadako is ang accomplishments na in pangunahon niya nga na-deliver sa ICPO sa kampanya kontra illegal nga droga. Kahit amo gina ang pinakamayor nga rason kung na ang hatag man siya ang responsibilidad bilang ICPO sa medyo damo kita concerns yun, no? Although makabig natin nga it remains to be a challenge. Pero drugs alone, illegal drugs alone, accomplishment, sir. Kada man sang nang epekto in terms of peace and order situation sa Iloilo. Hadit din niya wala niya naging tutupan get. Kaya daw amo ginili siya sa pinakamayor na plus niya, which na-sustain niya from the very start up to this time sa iyang pagpangalagad. So all others, no, the administrative in nature, makabig mo nato ng importante, pero kung talinong kagkatawhay, makabig na sa ako, diyan nga bahin ang kampanya niya kontra illegal na drugs, ang mga operations hindi patikayo niya, mo gining ang impact, no, sa kalinong kagkatawhay naton. And wala po sila dira. Ang overdue ng handom, desire, sa Iloilo City nga magdugang sa 4 na police stations, ti amo nino nahingagaw gid niya medyo maburubulay na mo challenges, may mga bird things na makita man naton, pero gin-push niya gid, no, even if na ang realidad nagambal na hindi mo siya ganit kumandok sa national sa Iloilo, pero nakita niya gid ang potential nga kinanglan gid itugangan kahit ang ekonomiya sa siyudad ng Iloilo hindi na mapunggan ang progress of development. So nakita niya gid nga kinahanglan sunod man yan, no, ang preparasyon pag-level up man sa kapulisan diri sa bahin sa ICPO. So iyagi niyang ligasiya kiti sa iyagi niyang termino na dugangan ng aton nga mga police stations diri sa may syudad sa Iloilo, Police Major Sheila May Sangrines with Police Colonel Joreste Coronica, no?
Yes, ka kay Five Ray no, and ka kay Five Ted, no. Although madugay naman ini siya nga lobby man, patigayunan sa mga previous natin na commander, but only during his time na-realize ko din So, wala niya din pa paano as nga ti-indicate na matigayon na ma-activate. Sige. 130 million nga confiscation sa illegal drugs during his term. Maginda ko ini nga challenge sa magabulos sa iya bilang City Director sa may syudad sa Iloilo, Police Major sila May Sangrines. With that, Police Major, salamat gid kag tagaan na lang ka sa imo sini nga kayunan nga makahatag sa nga dugang nga mensahe para sa aton sini nga mga pumuluyo, Police Major sila May Sangrines. Yes, kagina i-extend ko lang no ang mensahe sa aton outgoing City Director. Lati, while nagpasalamat siya sa amon, sa mga women of ICPO, gusto mo na extend ang pagpasalamat man sa overwhelming na suporta sa pumulo yung Ilonggo sa iyang mga nangyayong pagpanguna din ng pagpupo bilang City Director. And kami iya sa may sa ICPO, sa gihapon, no, regardless kung sino man ang aton na leader direct, kami nag-aapilar nga tikabay pang suporta at padayon gid kahit kapalagutan sa mag-ilanong naman kami hindi kita mga nadinala ko no so kapit sila sa kaninong kagkapanguhay ko na support sa mga pumulo yung Ilonggo kag wala po sila dira sa inyong sa kapapot sa media salamat man kabay pa nga with our incoming assumption of our incoming City Director I would extend the same support no and cooperation sa iya liderato. Salamat kay Police Major sila May Sangrines, spokesperson sa Iloilo City Police Office. Kakipay Karen. Foro de los Pueblos. Kipay Karen. Kakipay na pati ang siwat na si Police Major sila May Sangrines. Ano ko niya sa kakasalaman sa mga flagship ni Fernando Resti Colonica naman sa pag-isang liberato area sa ICPO sa Silingan. Wala pa yung exact date kung saan COVID after over of the month. Pero this week, hindi this week? This week na. This week, okay. Pero wala pa yung exact date kung saan COVID sa mga declaration. Okay, sige. Live report, nagsinan sa Iloilo City Police Office. Ako na siya brita, ng sinunod ng GPS sa Tinta de Alternativa Medicina ni Dr. Leloy. Ang dito sa Vaccine 5, ini nga naghatagit sa mga organization sa atong nalawat, mga natural and organic ingredients, ang chia seed, ang palaya, kadi, sugarcane extra. Live report, nagikan sa Iloilo City Police Office, sa K5, Karen Badillapang, sa Kampiyon, ng Brita, Servisyo Publiko, at Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Nabatian si K5 Karen Badilla. K5 News FM. Kampiyon Report. Alas 8:49 ang oras ato sa Barwang pagpangalagad sa K5 News FM Iloilo. Sa ilo kita sa pila naton sini ka mga labing talalupang doon nga mga balita ka K5 Ted subong si Mayor Alice Guo ang iya sini ginikanan kag pila sini ka mga staff nga malapit sa iya nga nalakip sa ging paparaugan sang warrant of arrest sang Senate Office sang Sergeant at Arms. Why na makitan? Di na makitan. Missing na sila. Missing Where na. did she go? Di galing ka nag-post sa birthday July 12. July 12 birthday based on the Alice Guo na pangalan. Pero damo to nag-comment, no guy, gani kami August pa yung birthday mo, go waping. Where did she go? Where did she go? Di ba si sa where did she go? Go. Base sa sa Timor Leste, ilog ito si si Kwan. Si Kibuloy ara man sa Timor Leste mo? Why man subong? Why man damo sa mga sang GILJ daw ari pa man di? Sa time ni Bongbong Marcos. Damo sang mga nautdan sang sungay no? Tapos damo man ang nagpanago. Si Kwan ni si Kibuloy may 10 million 10 million. Basi ka balo kada ka K5 Edmar. Ka K5 Bonsapio. Basi ka balo ka mo rin giprago si Kibuloy ha.
Kasi makita nyo Black Ron mag-area ka mo. Timbre nyo dayon kay yadi pang 10 million. Instant millionaire ka mo dayon. 10 milyones ang ulo ni Kibuloy mga kakipay. Si Mayor Alice Guo suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo kag 7 sa mga kopdanan sini. Sa ton sini nga mga ka-K5 nga ginapangita subong sang Senado. Sa ton sini nga mga kuturan way gid makitaan no magluwas sa iya sini nga accountant sa ton sini nga mga ka-K5. Umpisa pinakala sini nga Senate hearing sang time pa ni ngara si ginggisa sa ni Senator Loren Ligardato kag ni Senator Rizal Tiberos mo. Sa sunod sila nga hearing wala sa makapakita sa ton sini nga mga ka-K5 ti obvious naman. Ikaw balay mo nga obvious na nga nadakpan ka o obvious na nga nakitaan ka sa mga dokumento. Mapakita ka pa, dogin butang mo lang sa dogin gisa mo lang gulingon mo mantika. Nagkuha ka bato kay pulpog solo mo. Kay ti siyempre mabuyag pag idang tanan mga katuntuan eh. Di naligato na nga ba ito sa nga hindi na sa pag iporsaon. Nga magkadto sa Senado. Isa naman nagligat may balibal to sa lain matsyag niya. So ti ngita na lang gid masya sa alibay. Kahit ti ko nagman sa Ray, obvious sa gidman that she is a Chinese national. Nga gipasuludan di gipasuludan di ang kuan bla nang ginman ubragid ginpiki ang tanan. Kagamat amat naman ganing subong nga nagakabuyagyag nga dito sa Davao del Sur sir may 200 pagito ka mga Chinese born mga Chinese nga mga nationals nga ginpiki man ilang mga live birth. But sa ningon this was done sa Duterte administration pa. Pamangkot ano si Duterte kag ang China na mo na pamangkot ta. Tiyang mga nalakip ni sa mga gimpaprawagan sang arrest warrant sa ton sini or arrest order sa ton sini nga mga ka-K5 sang Senate Sergeant at Arms amo day Dines Lacson kunanan mga incorporators kag mga big bosses din sang mga sang Pogo no lakip na ang mga tinawo ni Mayor Alice Guo kag iya sini nga mga paryente kon relatives anday Sheila Lial Guo nga ginakabig nga mga utod ni Wesley Lial Guo, Jenzong Guo, Semen El Guo, kag si Wenyi Lin. Mga ka-K5 no sa ton sini nga mga kuturan nga sa subong missing. Why makitaan kon din sila subong barwan nagapanago. Di kung gipanawgan na siyang Senate arrest order ka-K5 bated dapat ipalerto ni tanan nga mga perto naton no mga aton sini nga mga sa immigration ta a National Bureau of Investigation aton nga hindi sila makagwa sa pungsod Pilipinas. Basi bala kag tawag ni wala labot sa helicopter yan may ara pagi ni nga sa Barinaw ka-K5 tayo. Ti expect na gina si Ray. Bangod nga hindi sila tumandok the Ray. Tanan mo nila ina. It's getting clearer na ginman nga gipasulod din ni sila sa pagi man sa gahom nga nagdepensa sa ila sang tion pa sa nagligad nga administrasyon sa Ray. Tama naman ka-obvious. Tama naman na-obvious ang katabo ngayon ni Subong. So kadamo pagid no may mga subpina pa kag follow-ups nga gin-issue sa pila pagid ka mga Chinese national nga involved sa sining Pogo operations mga ka-K5 nga sa Subong ginapangita. Basi bala ang akon ganini dapat may pronouncement ni si President Ferdinand Bongbong Marcos mo nga ipalerto yan ni ka-K5 ang tanan nga mga local government units sa bilog nga Pilipinas. Kaya tiyang iban nga mga heads, mga Chinese nationals nga nagpalagyo tobla sa may Pogo pag grade to, naglulupad na to kunin din nga mga probinsya des Pilipinas. Kaya hindi man to sila dali-dali makagwa to sa aton sini nga mga ka-K5 sa kay may mga whole departure man sila mo HDO bla. So kita mo to nga gapanago to sila ginapangarkilahan ang mga resort, mga private resort. So di dapat may pronouncement ni si President Ferdinand Bongbong Marcos nga mambasa nga calling all the attention of the provincial government and local government units of different cities, municipalities and provinces in the Philippines to be alert no sa mga Chinese national nga posible nga magkakadto sa mga probinsya ninyo nga involved sa illegal nga operasyon sa Pogo nga base mag-arkilada sa mga private resorts, ipabalon nyo dayon ang aton sini nga mga kapulisan
Pero why takbati aw? Iba lang mo kung may declaration pa rin tani sina ang presidente sa Ray, may chilling effect na mo. Oo. Magkudog-kudog na kay Botsingon nga why sila salig? Oo. Tapos makawangkid ma-alert kid yang kuani ang bilog nga agencies ang gobyerno mambang nga ba si kuno seryoso ning ang gobyerno ta. Ang natabo to bla sa pila to 17 or 20 to ka mga Chinese nationals to bla nadakpa sa may balantang sa haro. Oo. Kundi gin preso to sila sa IRC, Iloilo Rehabilitation Center sa barangay nga Pototan. Ang makatiling hala subong sa Ray sa mga information naton nga nakuha nga adlaw-adlaw may nagadulong sa ila dres ang Chinese foods. Why sila nagkakaon niya sang daily supply halin sa sulod sa presuhan kaya hindi sila ikauyon sang pagkaon sa mga Pilipino. Ang pamangkot sino ini sila nga kag ano ini sila ka organisado sa kung may order dapat kina-verify na sa may mga nadagkaladakpan di mga Chinese nationals tapos makita mo da kung alerto di ang mga local governments nato ang mga tawo may pronouncement sa presidente man ba sila nga may mag-inquire da sila dabi nga markilahan mo ning resort wala sang may pasudlon di kami lang so maduda ka na mo kay 5 dead dapat may mga muna blaw kadugay ni kadako ni nga isyu ni duway kitakbati sa presidente nga nagtingog why hindi sa bla firm sa iya mga statement sa Ray. Sa Biyernes Biyernes ang hapon may nag-text sa akon. Biyernes kito sa hapon nabal niya good afternoon. Tuod gid man na nga wala po go there is aton. Amo lang mangkot sa aton. Ang balos ko sa ko may intel reports man nga sa Puerto Real kag Lidesco villages may ara. Uy. Ang sabat sa ako niya pabor gid ko. Apakot ko gid kay tuod na may Chinese nagbakal balay dira worth 30 million pesos sa Ray. 30 million? 30. Habal niya, nabalaan ko lang ni kay nagmuno ang process nga may nagbakal 30 million. Nangita pagani ang seller rintahan kay spot cash ang bayad. Wow. Spot cash. Grabe ba? Spot cash. Pamatiin nyo bala ang istorya ni ma-relate naton mo. Habal niya amo ni ngala no. May ngalan diri sang babae. Ang babae, ngalan niya sa babaw. W abing sugod sa ngalan niya. Kung sa Filipino nga ang ngalan. Married to Jingwei. Chinese. Hindi ko lang pag-ubusong gid ang i-apelyido. Okay. Jingwei. Lot 32, Block 11, Phase 2. Na amo na siya. Kung may ara pronouncement sa presidente, tanan nga mga local government units naton, LGUs naton, malerto. Ipang-check, pang-double check. Ang tanan nga mga areas diri sa may syudad Sulilo or din man nga lugar sa may Pilipinas. Correct. Ipangalerto sino ning mga Chinese national nga bago abot di based on local tawag ni tourism update kag sa mga sa immigration naton kay makita ng destination nila mo kung di sila makadto. Kung anong visa sa Ray ang ginawiyatan nila. Correct. Di ba? Ari pa gido. Ang ila address sa Manila, amo ni Manila City, Ongpin Street, amo ni be. Okay. Sang 2023, ang ato ni nga informant sa Ray, very precise ni. Okay. Gin-transfer ang title. Oy. 162 square meters ang duta, 346 square meters ang balay. Ang isa, apelyido niya Ong, Lot 2, Block 9, Phase 2. 320 square meters ang lot, 415 square meters ang balay. 2023 man gin transfer sa Ray. Pamatiya? Amo na, saan pamangkot ako? Balya, kay sino to balay ang sa balantang haro to. Nadakpan tong GCCD ka Chinese. Balya, areo. Nga hindi lang ko ginisura, sang ginhatag ko sa imo nga address. Pero amugid na, ginmuno sa akon. 30 million bakal, wala lang ko kabalo. Botsingan sa Ray, mga mo nga mga information, maduda ka na mo. Naduda ka na. Nga spot cash spot cash 30 million. Cash gida. Cash na, spot cash. Ang ginbayad nila. So, of course, in fairness sa Manabi, sa iba niya mga Chinese national, nga way man niya bigihimo si Ray. Pero sa buong niya, may cloud of doubt on may pagduda. Correct. Ang tao sa buong dere. So, dapat, may ara ganayang nga firm nga mando from the Office of the President down to the Department of Interior and Local Government, DILG, para ma-implement sa mga local government units sa LGUs naton. Nga dapat mangin alerto sila. Kay tigi na pang tugis natonin mo sa out of estimated to 1,000 plus
1,000, hindi, 2,000 plus gani. Oo. Ka mga Chinese nationals, sobrasin mo lang ito nadakpan nila dito sa may raid. Di just imagine, pila ka nilibo ka mga Chinese nationals tung wala pa nagkaladakpan subong. Kag padayon pa nagapanago, kayang kadto nila sa Pilipinas, illegal. No? Ma-operate siyang pogo sa ton sining mga kuturan. So dapat ipalerto ni. Kaya sapos wala na ma-detect sa ton sining mga kabyanan. Kag pang-ubuso ni deport ang mga Chinese nationals nga ridere sa Pilipinas nga involved sa sa Pogo operation. For sure, Sir Ray, ako na yung maglantaw. Hindi lang dito sa Porac, Pampanga or dito sa Bamban, Tarlac. Scattered din sila. Hindi, dasig lang ito nadakpan kag na-detect ang sa Porac sa Bamban because nagpatindog sila building for that certain operation. Pero kung mag-operate ka Pogo, kinanglan mo internet mo lang. Internet, computer, kag building. So kung why ka nagpatindog building, pwede kagidya ka-arkila, kapangrenta building sa aton sini nga mga ka-K5. Amo nang dapat diskubrehon sa aton sini nga gobyerno man, no? Sa aton sini nga mga ka-K5. Kasto sa may Porac kag sa may Bamban, ang ilang business permit process is for the BPO, no? Call center. Pero ang operation Pogo. Diba si diri sa aton may araman? Basi baging process diri sa aton tutorial. Tapos gali kay Pogo operation ginobran na sa sulod. Amo nang dapat nga bintaha kung nagalibot ang aton nga mga city anong tawag ni? Ang business and licensing business process and licensing office BPLO sa city BPLO amo nang bintahan kung nagalibot sila kaya nagapang on the spot check badakpan mo dayon Tiyari lang nga sa information nato ngini Sir Ray sa isa gini ka masaliga na amba niya 30 million 30 million and may pila na ka mga clients man siyang na-entertain nga ang mga benefactor namili palabot sa pulis, no? Sa aton sini nga mga kapulisan ka K510 para ma-CI o gani sa NBI bla, no? Para malantaw kung ano gyud man ang operations nila kay kung may ari di sa may syudad kag sa may Iloilo bod dako ni blita. Sa aton sini nga mga ka-K5 amo na nga ni kung kitaya Sir Ray, hindi ko yung magpati nga wala mo. Although nga ginambal sang city government guro mga ginagmay. Kaya ang Pogo tos Manila sa Bamban kag sa Poracto tama dako nga operation. Mayara na sila for sure sa mga probinsya, mga gagmay lang galing, no? Mamuti mga Chinoy ni bala naman nila ning hulag sa mga iba ni nga mga illegal. Amba sila diri lang kita sa gamay-gamay. Gamay-gamay lang pero ganansya supot-supot ta. Hindi na kita magipatindog building dako-dako kay datig ta mabalaan. Linta. Linta lang ta, linta. Ayo, alas 9:04 sa aga oras sa Pilipinas, mga ka-K5. Dari sa K5 News FM. Gakadlaw man si Ray si Sir Nonoy Jardwin Donggorla, ang Vice President for External Affairs sang Philippine Chamber of Commerce and Industry, Coffee King dari sa aton sa Iloilo, ining Kape Iloilo bla, ang Coffee Brotherhood yan siya. Coffee Brotherhood. Si Sir Nonoy Jardwin Donggor, ga pamati subong saya sa ning luxury car, ga pamati pa dulong sa iyang office. Sir Nonoy, salamat sir. Salamat gid. Kinadalatan ni ng isyu ni mga ka-K5 bango dumala teleserye ning kabuhi ni Alice Guo dis Pilipinas. Sa aton sini nga mga kuturan, no? May isa ka Alice Guo ngang tutod pangalan si Guo Ping nga nangin politikos Pilipinas gamit ang peke nga mga dokumento sa aton sini nga mga ka-K5. Amo ni historic ni nga makabig mga ka-K5 mo sa aton sini nga mga kuturan kag dako ni nga pagpakanubo sa proseso sang politika diri sa Pilipinas kag sang paggobyerno nato ni, no? Sa aton sini nga mga kabyanan makom mo na ini si Alice Guo, isa lang ni. Ang balbali si Senator Sherwin Gatchalian. Ini si Alice Guo, isa lang ni natukiban ni because kati mayor sa politiko sa nakalkalan ang iya background. Pwede kitakbalo. Kung pila pa kabilog ng mga Chinese national nga nagpa-convert sa Pilipino, sa Pinoy, nga nagagi sa illegal nga proseso. Kaya kung makita naton tama kapos ang pagsulod ni Alice Guo, ang pag-convert sang iya pa pangalan, sang iya nationality diri sa Pilipinas, mga kaabyanan,
mga ka-K5. Di ko na contact sila, hindi mo na mislan, hindi mo ngalan to sa Amugid. Philippine Statistics Authority. Amugid. Sa immigration. Tanan hindi mo sa Ray. And kung manotice mo, they are strategically located sa mga lugar nga kaalyado sang previous administration. Correct. Diba? Porac is in Pampanga. Sabi ni Lula mo to, ikaw na sagad magilog siya mo. Nasisira kuno ang imahe ng Pampanga. Dahil kuno sa mga pugo-pugo kasi Porac tuod. Ang Porac is under 2nd District sang Pampanga. Kaya pamangkot nga way na tukiban ni congressman ni Mayor pagid. Kag ni Mayor. Ni Mayor. Kita mo si Lito Lapid, ito ga walak-walak ito sa nagligad. Ito nga baliwat takot. Correct. Kuha na kilebtana na. Nadadalahig ko ng pangalan niya. Niya sang gobernador pa ko sang Pampanga niya, wag ko taman andyan. Pero siya mo sang ipamangko tong si Mayor to nila bla. Kag ang congresswoman nila sang 2nd District sang Pampanga. Ang 2nd District congresswoman sa Pampanga is si Anay Presidente Gloria Arroyo. Si So, Mami obvious naman nakatama sa Ray. Kasi kung masigano sila, masiguga sila sa kamot nila. Mamangaway kami kibalo Kaya abi naman, investor man lang. Galing kay ang pag... Ikaw, kadako-dako ng investor, di kayo mo mangusisa. Kadako-dako building, patukod, di ka mangusisa. So, araw-araw pa. Amo na bala nga mga dogi na himo nga mango, blang Pinoy, blahog. Katon sini nga mga ka-K5. Storyahin nyo pa ang amo para magdamo. magdamo. Hindi kami amo Alas 9:07 mga ka-K5 oras sa K5 News FM. Ito oras kay Chimpo mga ka-K5. Ang election, speaking of election, lapit na lang pero ang election to sa may USA. Tama ka garot. May assassination attempt kay President Donald Trump na tinagapapili kag nagapadalagan bilang presidente sa pungsod USA o kung sa Amerika, sa Estados Unidos, sa itong sining mga ka-K5 ining si Donald Trump ti magabalik kay tiwa na tapos siya nga 8 years sa ka-K5 bated. Apat na ni katuig pinerde sa ni Joe Biden. Di subong nagabalik siya, may assassination attempt to na iguan tos dulunggan niya. Niro sa ni Thomas Crook, 20 years old plan tong suspect mo. Pero di patay man suspect sa Ray. Patay to patay. Di. Sa itong sining mga ka-K5, grabe no. Pero no to nga armas yung gamit yung do hindi man to amo kapatal yung igo ni Sa dulunggan sa nigo, may pilas ang guya. Pero kung man sa intruan lang, nalulik dahil nga may tumba si Trump Galing ka mo lang na ang ginatawag nila nga cordon sanitaire sa Ray. Ang cordon sanitaire sa mga US Secret Service agents, grabe giman. Dasig sila mag-react. No? Pag tiro kay Trump, kita nila kung sino rin ang assassin. Kita mo, ginkubiran dayon nila. Iputos nila man na to nilang cordon sanitaire. Daw, kung libutan ka dayon. Takloban ka dayon sa protection nila. So, ano no? Sadya ning eleksyon dra sa may US, no? Sa ton sining mga ka-K5 ang issue kay Joe Biden titigulang na. Mas magulang si Biden sang sa kay Trump Kay si Biden do 83 na ni siya. Tigulang na. Amo nang issue sa ang health niya. Ang health niya. Ang health niya. Ang siyaan pag sa ni Trump to sa debate nila Nabalyaw lang tababla na gani kan chindi sing na pangwakal In short uli anon. Pero kita mo lang sa race si Trump. Si Trump pala, sang pagtiro sa iya, ginataputot sa sasang iya nga mga gwardiya, inomol pa mo. Inomol pa. Mari mo. Nakpan na Kuan kaysa fiery, combative giman siya nga klase leader. Nga ginakuan bla nang ambal ni isog bla. Nga klase isog. With this natabo sa iya, ambal sang mga iba niya mga expert mga analyst nga nakakuha yung sympathy sang tao. Correct. Bangon sa natabong ini subong ti patson. Sa although si Joe Biden nagpagawa man sa statement condemning sa natabo. Pero ilang taon ta na kon pero tao rin damo ni sa mga speculations so sinambal sila nga hindi Biden tong nagtiro siya. Supporter to o etc. to no. Sa ton sa mga ka-K5 damo ni sang si Donald Trump issue sa current administration subong sang pungsod di Estados Unidos sa pagpanguna ni President Joe Biden. Isa sa mga ginambalya nga timbalya sa pagpungko ko way tuya sang gira sang una matok tawhay subong naglinaway ang Ukraine kag Russia bangod simo. Nga mo na blang mga issue kag ti subong ang tension sang China Chinese government no. Sa ton sini nga mga ka-K5 ti sa chimpo ni Joe Biden kadto ni sa China kadto ni sa North Korea. No, gakadto ni sa Russia. Nabalang may mga
tawag ni peace negotiations sa mga iban nga mga nasyon. Do man ang iya sini nga punto nga timbalya wala sang World War III nga matabo siya sini nga pagpungko bilang presidente. Si sadya niya November 5 kung kita magsala ka kay 5 Ted ang election date sa pungsod sa Estados Unidos. Ngalibot-libot na sa mga ikakampanya na sila mo. Kaya 50 states nga ani sa Ray, libuton mo. Dapat makuha mo na yung majority. Oo. Kaya hindi niya kung individual votes kay 50 presaton mo. Per states niya. Kung magdaog ka sa majority sa isa ka status, sa isa ka state, ikaw na ang imo na tanan. Imo na count ka boto. Sa percentage ang nabasihan. Percentage. Dapat lamang ikaw da, no? Sa aton sini nga mga ka-K5. So muna, no? Ang mga latest nga update kag report internationally sa aton sini nga mga ka-K5 diri sa K5 News FM Iloilo. Sa pangalan ni gidamang sang bugos nga puwersa sang K5 News FM, ginatamyaw naton bago kita magbuya sang isa ka malipayon nga kadlawan, happy birthday sa pinalangga nga amay sang aton sini nga Chief Executive Officer nga si Dr. Ramil Itang Oy, ang iya nga tatay nga si Sir Raimundo Oy Sr. Happy birthday, sir! Raimundo, kita mo ning kisama ga TikTok sa blaw. Oo, doon. Happy birthday, sir, ha? Sir Raimundo Oy Sr. Nalinga daw si Kent Obadaya man, no? Kag si Carl. Si Carl. Kag si Raimundo Oy Jr. Happy birthday man. Si Sir Kenneth San Oman. Dugay-dugay si Little DJ. Tapos na, May to yan. Boss DJ ni siya. Happy birthday, sir, ha? Happy birthday, girl. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Sa tanan nga may mga birthday, happy birthday man na. Las 9 is 19 ang oras sa ito sa mga pagpangalagad. Ako si K5 Ray Espeha Umalay. Ted Aujero Francia, the Lord bless you and keep you. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5